Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikad sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 1, tuig 2022, unang adlaw sa bulan sang Disyembre. 24 dias na lang kagapaskwa na. Ini ang bombuaray sa utok ang ginisimo mo siya Blanco Hoover. Kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapangunang nga mga balita. Ang Ungka flyover na solusyonan na. Ang problema dira pinagi karon sa pagtukod sang vertical limitation. Sa aton sining mga kabumbo, anong plano sini Banwa kay nakibot ang kadamaan sa pagtuhaw sining isa iya ka steel post sa aton sining mga kabumbo dira sa approach sang Ungka flyover sa Dalom Ayhan Tour. Dito iya sa bahin karon iya sang Banwa sang Pavia. Balamay amo man sini. Amo na ini ayhan ang engineering intervention, engineering solution sa Department of Public Works and Highway Central Office nga ginahulat-hulat. Istoryahan tani karon sa aton sinipremya nga pagpangalagad. Sa pihak kabahin, Badyaw nagamit na sang magic microphone sa pagpangayo-ngayo. Grabe naga-level up kag naga-improve man ang Badyaw nga nagapagkilimos diri sa syudad sang Iloilo. Ang nasambit sining mga Badyaw patabok na nisang nagligad to, gindulong na ni Mr. Hector Alejano, but nagbalalik naman diri para nga pangaroling sa syudad sa Iloilo. Sa dugang pa nga mga balita diri man sa aton sining pagpangalagad, mga pumuluyo nagakangawa nga matiphag ang ilabalay bangod sa Halaor project. Kay may mga apektado sini ang mga pumuluyo dito iya sa may banwasang Haniway nga sa padayon sini kuno nga pagkutkot dito wala man ginaulian. Dako ang posibilidad nga matiphag ang ginatindugan ang duta sa nga ila sini nga puluyan dito sa nasambit nga banwa. Kag istoryahan taman karon no. Sex worker hindi kagwanta sa Indian National. Naayawan na, wala pagin bayaran. Ang istorya sa likod sini balikan naton sa paray nga pagpalayag sa Bombo anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kun sa mga fast food chains kag Bombo Network News, Noontime Edition, unang araw ho sa buwan ng Disyembre 2022, araw ng Huwebes. 24 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, murang mga bilihin na available sa Kadiwa stores, extended na mabibili ng ating mga kababayan hanggang sa susunod na taon, ayon kay Pangulong Marcos. Kasabwat sa mga napaulat na kaso ng human trafficking, posibleng mula sa airport personnel at Bureau of Immigration, aminadong tumaas na naman ang kaso ng human trafficking sa bansa ngayong taon. At yung gabay sa pagdaraos ng Christmas parties, inilabas na ho ng ilang eksperto para maiwasan yung panibago na namang super spreader events.
Sa international news naman, Ukraine President Zelensky inanyanyahan na pumunta si Musk sa Ukraine kaugnay ng kontrobersyal na peace proposal, habang si dating US President Bill Clinton nagpositibo sa COVID-19. At mamaya yung update natin sa entertainment news, yung K-pop group na BTS nakakuha ng 3 grand prizes sa 2022 Mama Awards at the English hitmaker na si Christine McVie pumanaw na ho sa edad na 79. At ngayon sa mga detalye. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magtutuloy-tuloy pa rin ang mabibiling murang paninda sa mga kadiwa stores. Tugon ito ng Pangulo sa mga nangangamba na baka raw matapos na rin ang naturang proyekto pagkalipas ng holiday season. Ayon sa Pangulo, maliban sa pagpapalawak ng naturang mga naka-install na pwesto, maaari ding madagdagan pa ang mga klase ng gulay, prutas at iba pang produkto na available sa mga ito. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Palapit na ng palapit tayo sa presyo na aking pinapangarap para sa bigas, especially. Dahil nakakapag na tayo, dahil pagbili na natin ng 25 pesos, ubus ka agad yan. Yan, sigurado yan ang unang nauubos. Kaya gagawin natin ito, national program na. Hindi lamang sa mga LGU, magtutulungan na ang Office of the President at ang ating mga LGU para lahat dahan-dahan kumakalat ang dami nito. Kaya yan po ang ating dapat ipagpatuloy. At masasabi ko na kahit pagkatapos na ng New Year, ay hindi naman namin ititigil yung kadiwa sa Pasko. Patuloy na yan. Hindi na hanggat maaari patuloy ang kadiwa para naging national program para lahat ng buong Pilipinas ay makikita naman nila at makakatikim naman sila ng savings dun sa kanilang mga binibili. Bahagi yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng kanyang pagbisitang personal doon sa Kadiwa Store dyan sa Quezon City. Samantala, ang House panel bumuo ng technical working group para makonsolidate at bumuo ng panukala para sa internet service. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Bumuo ng Technical Working Group ang House Committee on Information and Communications Technology na siyang magko-consolidate at bumuo ng panukala para sa faster internet service sa ating bansa. Ayon kay House Panel Chairman Nobota City Representative Toby Tiangco na ang Technical Working Group ay pangungunahan nila Union Representative Francisco Pablo Ortega. Inatasan ang Technical Working Group na bumuo ng substitute bill para sa panukalang Faster Internet Services Act mula sa mga inihaing panukalang batas. Ito ay ang mga House Bill 661, 1854, 2355, 2567, 3711, 5307 at 5449. Sinabi ni Tiangco, layo ng nasabing panukala na magbigay ng minimum standards para sa internet services sa bansa. Bukod sa pagbibigay ng maayos na serbisyo, layon din ng panukala na matiyak na affordable o abot kaya sa bulsa ang internet service. Ayon naman kay Roderick Escolango, Project Manager ng Free Wi-Fi ng Department of Information and Communication Technology, na sa kasalukuyang mayroong 4,456 hotspots, Wi-Fi access points na nagbibigay ng free connections sa iba't ibang bahagi ng bansa mula sa mababa na 11,000 Wi-Fi access points noong 2021. Sinabi pa ni Escolango na ang bilang ng Wi-Fi access points ay nakadepende sa pondo na ibibigay ng gobyerno. Pakinggan natin ang pahayag ni Nabotas Representative Toby Tiangco. As these types of information are extremely useful for preparation purposes due to disaster-prone nature of the Philippines. Also in the agenda is the continuation of the deliberation of the substitute bill on the No Call, No Text, No Email Registration Act, which this representation and some of our other members and authors believes that the substitute bill be polished further and we decide whether or not emails should be included. The proposal will give phone users and email account owners an option which will be readily available to them to stop
any unwanted call, text, and email in order to maintain their right and freedom to choose their transactions. And finally, in our agenda today, Ang pahayag ni Nabotas Representative Dobby Tiangco sa isinagawang pagdinig sa Kamara. Bombo Aneli Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan humamaya sa international news, Ukraine President Zelensky inanyayahan na pumunta ang bilyonaryong si Elon Musk doon sa Ukraine. Alamin natin mamaya kung bakit. Yan at iba pang mga balita susunod na. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee in plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Hot or right choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Nagsalita na ho itong iba't ibang ahensya ng gobyerno hinggil dun sa panibagong umusbong na usapin ng human trafficking dyan sa Ninoy Aquino International Airport. May pahayag din ho dito ang Bureau of Immigration dahil may hint na rin sila sa naturang issue. Kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis sa Bombolay, malaki daw yung posibilidad na itong mga airport personnel, itong sinasabing sangkot dito pa rin sa tangkang human trafficking or maging itong mga human trafficking na naitatalang kaso dito pa rin sa bansa. Sinabi ni Bureau of Immigration na spokesperson Dana Sandoval na imposible raw kasing ang mga tauhan ng Immigration Bureau ang sangkot dito dahil mahigpit sila sa kanilang mga tauhan. Gayunman, bukas naman daw ang immigration na investigahan maging itong kanilang mga personnel kaugnay ng turang issue. Malaki raw kasing security issue ang kaso ng human trafficking sa bansa na ang mga kababayan mismo natin itong mga biktima. Una rito sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration Alternate Spokesperson Melvin Mabulak na obserbahan nilang tumaas nga itong kaso ng human trafficking sa bansa lalo na noong nagluwag na ng restrictions sa Pilipinas. Sa kasagsagan daw kasi ng COVID-19 pandemic ay mistulang huminto rin ng operasyon itong mga sindikato. Kaugnay natin, pakinggan natin itong naging pahayag ni spokesperson Melvin Mabulak sa panayam ng Bombo Radio. Opo, nakikita po natin na medyo yung mga nagtra-travel papalabas ng bansa nag-i-increase din po at alam po natin kung how the modus operandi na ginagawa nila wherein through social media yan. Kaya napakarami ding mga Pilipino na nag-a-attempt umalis ng bansa at nakikita natin they are traveling at magre-present nila bilang isang turista. Usually pinupuntahan nila ang mga bansa na kung saan tinatawag natin tumatalon sila to another destination. Kung as early October 19, nagpalabas po ang ating bagong commissioner, Norman G. Tancinco, ng isang advisory sa ating mga officer na maging strict sa mga papapaalis sa ating bansa, lalo na yung papunta ng Thailand, papunta ng Malaysia, papunta ng Myanmar, as early as October 19 kasi nakikita natin na mayroong increase ng mga travelers na possible victims sila ng illegal recruitment at human trafficking. Kaya as early as October 19, nagpalabas na po ng direktiba ang ating bagong commissioner. Una rito nga ay kinalampag na rin ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tancinco itong Manila International Airport Authority or MIAA na imbestigahan itong mga kaso ng human trafficking matapos mapaulat na mayroong ini-issue na peking entry passes doon sa airport. Sa panig naman ng Manila International Airport Authority, mayroon na daw silang mga persons of interest dito pa rin sa tangkang pagpupuslit or human trafficking dito pa rin sa ating mga kababayan sa Pilipinas, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, pero napapansin natin sa mga statement nila, kanya-kanyang iwas. Hindi ba pwedeng imbestigahan muna nila yung kanilang bakuran
bago sila magbigay ng mga conclusive statements, Bombo Gerald. Kaya nga, Bombo Dennis, ito yung mahirap dahil itong MIAA, yung Manila International Airport Authority, kanina nagbigay din ng kanilang paliwanag at hindi naman nila inaalis yung posibilidad na mayroong kasabwat na kanilang mga personnel. Gayon din naman, itong Bureau of Immigration, open daw sila sa isasagawang investigasyon. So siguro, hintayin na lang natin, mas maigi nga, Bombo Dennis, na investigahan sana muna bago magbigay sila ng kanilang impormasyon dito pa rin sa sinasabing human trafficking sa pamagitan ng pag-issue ng mga peking access itong mga dokumento dito sa ating mga kababayan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Patuloy pang nakakapagtala ng mas mababang bilang ng index crime sa Metro Manila ang National Capital Region Police Office. Kasunod ito ng implementasyon ng panibagong public security ng pulisya na tinatawag na SAFE NCRPO. Itong kumakatawan ho ito sa National Capital Region Police Office na tumatayo sa seen, appreciated, and felt by the people through extraordinary actions. Ayon sa pinuno ng Public Information Office ng National Capital Region Police Office na si Police Lieutenant Colonel Dexter Bersola, ang panibagong estratehiya na ito ng Metro Manila Police ang dahilan ng mas mababa na bilang ng mga kasong naitatala sa buong rehiyon. Sa data na inilabas ng pulisya, ngayong taon ho mga kabombo ay bumaba sa 596 ang naitalang krimen noong buwan ng Oktubre mula sa dating 663 na unang naitala naman noong Setyembre at mas mababa pa ito pagsapit ng buwan ng Nobyembre kung kailan ay nakapagtala naman ng nasa mahigit 400 index crime lamang. Batay naman sa statistics, ang bilang ng mga krimen na naitatala nitong buwan ng Nobyembre ay di hamak na mas mababa kumpara sa data na napaulat noong taong 2021. Mayroong 599 at November 2020, mayroon naman hong naitalang 829 index crimes. Samantala, tiniyak naman ni Versola na mas paitingin pa ng kanilang hanay ang pagbabantay sa buong Metro Manila para sa kasiguruhan ng kaligtasan at seguridad ng taong bayan, lalo na ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Kung maalala mga kabombo, ipinatupad ng naturang hanay ng pulisya dito sa Metro Manila ang panibagong public security program na ito ang ginagawa nila bilang kasabay na ho ng pag-upo ni Police General Junel Estomo bilang bagong acting director ng National Capital Region Police Office. Samantala, sa karagdagan pang mga balita, kidnapping isasampa sa 2 bagong suspect sa pagkawala ng mga sabongero sa Laguna. May nakuhang impormasyon si Bombo Marlene Padiernos. Nakatakdang sampahan ng kasong kidnapping ang 2 bagong suspect na sangkot sa pagkawala ng 34 na mga sabongero sa bahagi ng Laguna. Na natukoy nga ito ng PNP Criminal Investigation and Detection Group. Kasunod ito ng pagkasapubliko ng pulisya sa computerized facial composite ng 2 mula sa isang secret cellphone video na may kaugnayan sa nasabing pagdukot sa mga sabongero. Sa punong balitaan ngayong araw na ginanap dito sa Campo Crame ay sinabi ni PNP Criminal Investigation and Detection Group spokesperson Police Major May Ann Conanan na kasalukuyan na nilang inihahanda ang reklamong kriminal na isasampa sa 2 sa Department of Justice kasabay ng patuloy na pangangarap ng pulisya sa mga dagdag na ebidensya na may kaugnayan sa nasabing krimen. Nagpapatuloy pa kasi anya ang paggulong ng investigasyon ukol dito kung saan inaalam pa nila kung ano ba talaga ang iba pang involvement ng 2 suspect sa nasabing kaso. Isa na rin kasi sa mga tinitignang anggulo ng mga otoridad ngayon ang posibilidad na miyembro rin ng pulisya ang nasabing mga suspect o ang mga ito ba ay kabilang sa isang organized crime group. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP Criminal Investigation and Detection Group spokesperson Police Major May Ann Conanan. They will file a kidnapping case also for this sabongeros. It's the same case na ifinail po nung mga nauna po. According kay Sir Lee, dito sa kanyang statement is nagpre-prepare pa sa DOJ a criminal complaint against this suspect is currently
being prepared for filing before the DOJ. Ito yung exactly words that sinabi niya. At inaalam pa po kasi natin kung ano pa po yung involvement nila since meron tayong nagtuturo din na possible sila ay isang organized group na ginagamit ng mga empleyado sa sabungan. At sigurado naman na simula nung umupo si Director dito, si Police Brigadier General Lee, siya po ay tumututok sa mga missing personalities na to. At hindi niya po to tinatantanan at patuloy pong naghahanap ng ebidensya at mga posibleng testigo para ma-establish na po natin at matunto na po natin kung sino talaga ang mga dapat managot sa batas. At para naman po sa mga nagtatago na o nagtatago pa, ay makipagtulungan na lang po sana sila sa CIDG dahil kahit na nagtago po nila ay hindi po sila makakawala sa batas. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Eliza, batay sa inilabas na larawan ng Philippine National Police na computerized official composite ng dalawang suspect, ay lumalabas na isa sa mga ito ay isang lalaki na may tangkad na 5'7" o 5'8". Malaki ang pangangatawan at nasa 35 hanggang 40 years old ang edad. Habang isang suspect naman ay kinilala bilang si alias Dondon na tinatayang nasa 5'6" hanggang o 5'7" ang tangkad, na malaki rin ang pangangatawan at may edad na 45 hanggang 50 years old. Kung maalala, una nang inhiyagan ng Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police ang nasabing panibagong development hinggil sa kaso ng pagkawala ng 34 na mga sabungero sa Santa Cruz, Laguna, matapos nga na mapasa kamay nila ang secret cellphone video kung saan makikita ang isa sa mga nawawalang sabungero na si Michael Bautista na nakaposas kasama ang dalawang lalaki. Bombo Dennis. Okay, maraming salamat, Bombo Marlene. Live mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pa nating balita, ipinayo ng isang eksperto ang pagdaraos na lamang ng Christmas party sa mga open space ay para maiwasan ang super spreader events, bunsod na rin ang hawaan ng COVID-19 ngayong nalalapitang holiday season. Ayon kay dating Philippine Medical Association President at kasalukuyang Vice President 3 ng Philippine Federation of Professional Association, Dr. Benito Atienza, inirekomenda nila na kung kakain ay dapat na individual lang at hindi buffet dahil may iba na dumadami ang dinadapuan ng COVID-19 dahil sa kahalintulad ng mga events. Umapila din ito sa mga empleyado sa mga hotel at iba pang party venue na hikayatin ang mga guest o kaya naman ay panauhin na panatilihin pa rin ang pagsusot ng face mask at tanggalin lamang ito kapag kakain na. Dapat din anya na sundin ang seating arrangement ng mga guest sa hapagkainan kagaya ng pagsunod doon sa social distancing. Kung maaari ay huwag din anyang isama mga bata na less than 4 years old na hindi pa nababakunahan. Kinakailangan din na maghinay-hinay sa pagpunta sa mga mall at matataong lugar kasama na ang mga unvaccinated na mga bata. Samantala, isinusulong ng Department of Finance o DOF ang pagtatag ng isang Sovereign Wealth Fund o SWF para maprotektahan ang pinaghirapang pera ng investors sa bansa. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Jokno, ang panukalang Sovereign Fund ay nabuo nang ito pa ay tumatayong governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas para mapangalagaan ng hinaharap na henerasyon. Sa ngayon kasi, ang mga bansang mayroon ng Sovereign Wealth Fund ay mga bansang Australia, Singapore, Norway at kamakailan lamang ay nagkaroon na rin ng ganito ang bansang Indonesia. Katuwang naman ng Interagency Committee na Department of Budget and Management at National Economic and Development Authority o NEDA sa pagbalangkas ng naturang panukala para sa paglikha ng Sovereign Wealth Fund. Dagdag dito, ipinanukala din ni Jokno na dapat magkaroon ng isang government council na independent mula sa gobyerno nang sa gayon kahit na sino ang maging pangulo ng bansa ay hindi ito makikialam sa paggamit ng nasabing pondo. Mga kabobot ka Star Nation,
Ang mga miyembro anya na itatalaga sa naturang council ay magtatagal ng 7 taon sa konseho upang hindi ito magtugma sa termino ng Pangulo. Liban pa sa mga pribadong sektor, ang mga foreign investors ay iniimbitahan para mag-invest sa Sovereign Wealth Fund. Sa mga dagdag pang mga balita, ito mga kabombo, yung ilang mga mambabatas ay binigyan ng pagkilala yung mga manlalaro sa bansa na nagbigay ng karangalan para sa Pilipinas. Kilalanin natin kung sino-sino ang mga ito. Labi natin yan sa ulat ni Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis, binigyang pagkilala ng ilang mga mambabatas ang mga manlalaro ng bansa na kung saan nagbigay karangalan dito sa ating bansa. Sa pagdinig sa Senado, pinapirya ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang mga atletang Pilipino na nanalo sa iba't ibang international na kompetisyon na nagbigay ng magandang pangalan sa sports at katanyagan sa bansa. Binigyang pagkilala ni Villanueva ang world-renowned bowler na si Rafael Nepomuceno, ang 5 taong gulang na kampiyon ng jiu-jitsu na si Alea Ayel Aguilar at 8 taong gulang na chess prodigy na si Rafael Operiano. Anya, magagaling daw talaga ang mga kabataang Pilipino pagdating sa larangan ng sports. Ngunit sa kabilang banda, may iilang mga manlalaro daw na kinakailangan pang dumaan sa matinding hirap at kakulangan ng suporta na kanyang ikinalungkot. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Magagaling po talaga ang kabataang Pilipino, Ginoong Pangulo, sa larangan ng sports. Pero nakakalungkot po na kailangan nilang dumaan sa matinding hirap para lamang mabigyan ng pagkakataong makipagtunggali sa lalaro sa ibang bansa. As a fellow athlete, Mr. President, this presentation fully supports the need for a higher budget for sports development and for our athletes. Kaya po sinuportahan natin ang increase ng budget ng Philippine Sports Commission para sa susunod na taon. Yan ang bahagi ng payag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Bombo Dennis, ang Senado ay pinagtitibay ang Senate Resolution number 287 na inakda ni Senate Majority Leader Joel Villanueva at isinaalang-alang ang Senate Resolution number 295 na inakda ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. na pagkilala kay Nepomuceno sa pag-uwi nito ng gintong medalya sa Asian Seniors Championships na ginanap sa Kuala Lumpur, Malaysia noong ika-22 Nobyembre 2022. Pinagtibay din ng Senado ang Senate Resolution number 285 ang pagbibigay puri ni Villanueva kay Operiano bilang kampiyon sa 6th Eastern Asia Youth Chess Championship na ginanap sa Bangkok, Thailand. At Senate Resolution number 286 ang pagbati kay Aguilar para sa kanyang natatanging pagganap sa Abu Dhabi World Jiu-Jitsu Championship noong ika-13 ng Nobyembre na tinanghal bilang Philippine Youngest World Champion. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Para ho doon sa mga sumasakay dyan sa EDSA Bus Carousel, may mga ilang adjustment ho tayong aasahan dyan. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Victor Liantino. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, sisimula na ngayong araw ang 24/7 na libreng sakay sa EDSA Carousel at ito ay magtatapos hanggang sa huling araw ng Disyembre taong kasalukuyan. Ang libreng sakay ng EDSA Bus Carousel ay nasa ilalim pa rin ng Service Contracting Program ng Department of Transportation o DOTR at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa ilalim ng programa, nasa 100 public utility buses ang tatakbo sa EDSA Busway sa extended operation hours mula 11 p.m. hanggang alas 3 yan ng umaga. Habang 650 public utility buses naman mula alas 4 hanggang alas
mula alas 4 ng umaga hanggang alas 11 yan ng gabi. Ang ruta ay magmumula sa Monumento Station hanggang Parañaque Integrated Terminal Exchange or PITX at nasa 3 round trip o 6 naman na single trip kada PUB. Dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga pasaherong namamasyal, buhat na rin ng mga extended mall hours ngayong Christmas season, kaya inilabas ng nabanggit na ahensya ang naturang desisyon. Ang nasabing programa ay una na ngang inilunsad noong November 2022 sa ilalim ng Bayanihan to Recover as One Act at in-extend naman ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam ng Bombo Radio sa ilang pasahero, umaasa pa rin sila na magtutuloy-tuloy ang ganitong programa ng pamahalaan. Anila, malaki ang maitutulong nito sa kanilang pang-araw-araw na gastos sa pamasahe. O narito, patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa pati na ang inflation rate. Dagdag pa nila, kahit papaano sa pamamagitan ng ganitong programa ng gobyerno ay mababawasan ang kanilang aalalahanin. Narito ang magkasunurang tinig ni Nanay Noemi at Sir Mel. Mabuti naman, madaming natutulungan na kababayan natin, lalo na sa mga maliliit na mamamayan. Bali, dalawa. Baduli petroli. May mga nagpatinisan daan. Isipin mo sa isang linggo, magkano na yun? Sana nga may pagpatuloy pa nila yung magandang layunin nila para makatulong sa kababayan natin. Papunta kami ng Cubao, galing akong Laguna. Siyempre yung pamasahe, sa siguro mga twice a month kaming lumuluwas, libre ang pamasahe, malaking tulong niya para sa amin. Bombo Dennis, bangamat ngayong araw nga, December 1, nakatakdang magsimula ang 24/7 na libreng sakay, ngunit batay pa rin yan sa schedule na nakasaad sa Resolution number 174 at number 176. Opisyal na magsisimula ang 24/7 free rides sa EDSA Bus Carousel mamayang alas 11 ng gabi at magtutuloy-tuloy nga ito hanggang sa katapusan ng Disyembre 2022. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Sa international news naman, pinuna ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang panukala ng US billionaire na si Elon Musk na wakasan ang opensiba ng Russia sa Ukraine at inanyayahan niya ito na bisitahin ang kanyang bansang napinsala ng digmaan. Nagdulot ng kontrobersya ang issue ni Musk sa Twitter sa pamamagitan ng pagmumungkahi ng isang kasunduan sa kapayapaan na kinasasangkutan ng muling pagpapatakbo sa ilalim ng mga referendum sa pangangasiwa ng United Nations sa mga rehiyong Ukrainian na sinakop ng Moscow at kinilala ang soberanya ng Russia sa peninsula ng Crimea at pagbibigay sa Ukraine ng neutral na katayuan. Lumitaw si Zelensky upang kutyain umano ang panukala ng maverick billionaire na nagsasabing dapat siyang pumunta sa Ukraine. Kung maaalala, noong Oktubre kasi, ang tagapagtatag ng Tesla at SpaceX ay lumikha ng isang poll upang hayaan ng kanyang 100 million followers na bumoto sa ideya nito. Tumugon si Zelensky sa pamamagitan ng sariling poll na Twitter na nagtatanong aling Elon Musk ang mas gusto ng mga tao na may opsyon na isang sumusuporta sa Ukraine at isang sumusuporta sa Russia. Samantala mga kabombo, may mga karagdagan pa tayong update. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itong K-pop group na BTS, nakuha ang 3 grand prizes sa 2022 Mama Awards. Alamin ho natin ang iba pang mga balita, hatid ni Bombo Chill Emprido. That's right mga kabombo ka Star Nation, nakuha nga ng BTS ang 3 grand award ng Mama Awards. Dito yan. At bago po muna yan, pamuntat muna tayo dito sa balita ni Christine McVie kung saan pumanaw na ang Hollywood hitmaker at keyboardist na si Christine McVie na sumikat at nakilala noon pang 1970s. Ayon sa pamilya ng artist, mapayapang nagpaalam ito habang nasa ospital dahil sa kanyang sakit. Dagdag naman ng kanyang grupo, isa daw ang artist sa one of a kind dahil na rin sa talento at ipinakitang husay nito sa musika. Matatandaan
Natatandaan na si Mac V ang nagsulat ng ilang hit na kanta sa 1975 self-titled album na Overhead at Say You Love Me. Pakikiramay naman ang ibinigay ng kanyang mga kamag-anak at mga fans. Samantala, ito na muna tayo sa good news. Nakuha ng K-pop group na BTS ang 3 grand prizes na 2022 Mama Awards na naganap sa Osaka, Japan. Ang K-pop group ay nanalo bilang Yugibo Artist of the Year, Yugibo Album of the Year for Proof of Yugibo Worldwide Icon of the Year 2022. Matatandaan na noong 2016, ang BTS din ang nag-uwi ng first grand prize at Best Male Group o Bonsang Worldwide Fans Top 10 Platinum Award. Yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, tulad ng maaari niyong isipin, ang mga tradisyon ng Pasko sa Hawaii ay isang tiyak na tropical na gawain. Maraming lokal ang nag-aangkat ng kanilang mga traditional na pine at palm trees mula sa US mainland na dumarating bago pa magsimula ang holidays sa Christmas tree ship. Ang iba ay nagiging malikhain na kung saan dinedesenyohan ang mga puno ng palms ng mga ilaw at palamuti. Mga kabombo at ka-Star Nation, 24 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Kapangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para nga kamuman ang masunod sini nga malawagan kag magdaog sa aton sining daily draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. 6 million pesos nga cash siyahan in total prizes nationwide ang nagahulat sa mga maswerte sining nga winners. 1 ka milyon nga cash sa grand prize ang nagaulat sa grand draw winner kag sinuayhan or siya nabalayhan ang mangin masunod nga katapo sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Yari ang dapat sininyo tipunon nga mga proof of purchase agud nga makapasakop kamo. Ladies Choice Mayonnaise Mac Reunion na with my one and only love. Ladies Choice Mayonnaise. Isa ka empty sana pouch or label sang mayonnaise o kon sandwich spread. Nescafe, bango na with Nescafe. Partner ni sang tinapay kagagin na butangan sang Ladies Choice nga palamano. Sandwich spread o kon mayonnaise man. Ang Nescafe, kape, babangon ka or bango na with Nescafe. Bisan ano lang, 2 ka empty sachet isang mga masunod. Nescafe Creamy White 29 grams, ukon Nescafe Original 26 grams, ukon Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. 1 empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack. Now, kag subong man ang Nescafe Original mga kabombo Twin Pack man. Nescafe Creamy Latte Twin Pack, ukon 3 ka Nescafe Empty Stick, ukon pack sang Nescafe Classic 2 grams. Orocan sa Orocan, maayos ang buhay mo. 1 product sticker kun kupon. Naraangkon sang tanan nga bombo promo title. Silver Swan sukang puti, sarap asim. 1 empty stand-up pouch or label sang Silver Swan vinegar. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, Diamond and Pearl House sa mga kabombo naton sa sining Paskwa hatagi sang tuman ka memorable. Memorable sini iyang gift, no? Ang inyo sining mga loved one pinaagi sa pagbakal sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa ka kupon sa isa ka gatos ka pesos nga pagbakal sa alahas ukon rilo ukon pagprendaman sang item. Panyawan basta said marketing tatak magaling. 1 empty blister pad ukon banig sang Panyawan luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule ukon Panyawan plus garlic plus baraba or makabuhay food supplement capsule isa na ka entry. Anong himuon mo? Balik-balikan ta na sa dili madugay sa aton man sini para nga pagpangalagad. Sa linya naton sa Sinimatinyon mangin na kaupon naton live now sa aton sini nga pagpangalagad karon. Through sa din sa nagagi kita kay SB Pit na Bobo Chris, no? Sa Messenger, through Messenger live may kaupon naton SB
Pete Trimanya sa Banwa iya sang Pavia. SB, si Bombo Cham, good afternoon. Bombo Cham, good afternoon, Gid. Good afternoon man sa mga tagpalamati mo sa imong programa sa siningan lang, Bombo Cham. Alright, SB, damo ang nakibot nga gulpiada lang may nagtindog na dira nga duwa ka railing sini kag anong tawag sini arko pero duway man siya naga-arc but damo na tingala nga may kasubong sini sa approach sa Ungka flyover SBP Trimanya, sir. Yes, sakto na, Bombo Cham. Kahapon may nagpamangkot man sa aton which kay nasa nga validate naton. Nakita gid naton no nga may ara nga do arko. Actually nakibot kita kay why kita ni na-advise or why kita na pabalo sa DPWH kung ano ba lang kinutuyo. Madamo naga-specular or madamo nagapamangkot. SBP basi pagabuksan na sa DPWH ang ining flyover kay may arko na. So galing kay nadumduman ko Bombo Cham sa nagigad nga semana nagtawag kita kay Engineer Alfruto kag gin-mentionan ni Engineer Alfruto nga as of last week wala pa sa recommendation halin sa DPWH Central Office kung ano gibala nga mga engineering intervention or solution ang ila pag-obrahon. So why pa kita kabalo Bombo Cham kung ano ba lang kinutuyo sini is this in preparation na sa ilang pagabuksan nga flyover o kung it's just like a structure lang nga butangan nila sa mga signages kung ano man Bombo Cham. Kay kita mismo SB nakibot man nga may ginbutang sina dira nga kasubong sini nga structure kay ti do first or kung hindi man first the one and only nga masalapo naton nga overpass nga sa approach sini kag siguro basi dito sa end sa nga Banwa sang Pavia may kasubong man sini SB Trimanya, sir. Yes, ay nakita naton kay nang diligid sa tubang sang duwagid ka mall. Kumbaga sa approach if you're coming from Pavia to the city. Amo nang aton nga nakita kay na Bombo Cham nga arko. So amo na Bombo Cham. Okay. Sa nasiling ko na gani do labing una niya nga sitwasyon karon nga makita naton nga ang overpass may arko. You made mention nga ti waay man sang information coming from the Department of Public Works and Highways. But may query na bala ikaw with the DPWH kung para sa diin ini SBP Trimanya, sir? Actually, okay, now we're trying to reach out sa DPWH. Unfortunately, hindi pa kita kasunod sa line ni Engineer Alfruto. But we will attempt sa sining hapon ng Bombo Cham kag mamangkot kita sa iya kung ano ba lang kinutuloy sa sining arko. Kaya para aton man mapaathag sa mga nagapamangkot naton yung mga kasimanwa, sa mga nagapamangkot ng mga motorista nga nag-agi dira. Kaya tanan kita excited na no. Labi na gid nga ti Pasko na dugay-dugay, first day of Christmas today. Apang ati kung hindi gini mabuksan ang flyover, hindi gid mapaagyan sa mga salakyan, dako gini nga huol sa amon sa Banwa sa Pavia, sa mga estudyante, sa mga nagobra, kagamuman sa mga nag-a-star man diri sa central towns nga masaming nga nag-agi diri sa Ungka to Pavia, Bombo Cham. Alright, kiti last time to SB, hindi ba nagpalabot na si ARD Alfruto sa imo nga daw hindi gid makahingagaw before sa Christmas nga mabuksan na dira. But ang latest nga update sini karon binutangan sini nila iya sang arko. So ginalantaw mo nga posible makabukas before pa man sang Christmas or within the month of December, SB? Well, ang aton nga ginapangabay sa DPWH Region 6. Nga kung tani, pabalon kita nila kung buksan nila or kung mapabalo sila sa aton, makuton naton sila sa safety. Yes. Kaya sa sunod man sa ginambal ni ARD Alfruto, as of last week, Friday, wala pa sang recommendation coming from their central office kung ano gid ang ilang kapag-obrohon. According man kay Engineer Alfruto, Bombo Cham,
ready na sila sa DPWH Region 6 amo man ang contractor nga kung anugin man ang i-recommend ubrohon nila yung sigida para sa madasig na panahon ilang matapos makaito ang flyover kag buksan na sa mga motorista nga nag-aagi dira Bombo Cham. Dagalaom ikaw, SBP Trimanya, sir, nga within the day may information na ikaw or maka-explain na sa imo ang Department of Public Works and Highways abi regarding this matter? Yes, Bombo Cham, tinguhan tagin nga malabot ang opisina ni Engineer Al Bruto para at least mapatag sa aton kung ano bilang tinutuyo sa sining structure or arko na aton makita sa approach sa flyover din isamon sa Banwa sa Pamilya. Alright. Sige. Mag-update kami si Imo from time to time. And of course, sa tinguan man namon nga from our end, malabot namon ang Department of Public Works and Highways agud nga makahatag man kita sang dugang sin mga impormasyon particularmente sa mga pumuluyo commuters diri sa syudad sa Iloilo nga nagaagi dira and of course sumungman sa mga pumulo kag commuters sa Banwa iya sa nga Pavia SB Trimanya, sir. Thank you so much for your time. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham. I-update na lang ka kay sa manding nga sesyon magkapasar kita sa isa ka resolution nga request kita sa aton nga palangga nga kongresista si Congressman Mike Doriseta to make representation sa Congress para i-urge nila ang DPWH Central Office amo man ang DPWH Region 6 nga to expedite ang pagkayo sining sang flyover sa Ungka amo man ang pagpadasig sa construction sa flyover din sa Barangay Aganan Pavia Iloilo. I will keep you posted, Bobo. All right. Sige, thank you once again, SB Trimanya, sir. Good afternoon. Thank you so much. God bless and more power. There you have it, si Committee Chairman on Transportation, SB member, Sangguniang Bayan member, Pete Trimanya sa Banwa iya sang Pavia. Now, nakibot gid kita Banwa sa sining natabo karon sa approach kagati didto iya sa bahin sang Banwa sang Pavia, may arko nga ginbutang sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti ang iban sini nagambal nga vertical posible butangan na dira nila sang ano ganitong term sini kagina ni Bumbudone, no? Ang limit bala, no? Do vertical limitation sa aton sini nga mga kabumbo kay ang aton sini iya nga pagpangusi sa Banwa kag pag vertical clearance, no? Kaysang ginahusisa naton kag nagasunod kita sang masunson sa update sa sining dipiktuso, perwisyo kag problemado iyang 680 million pesos ka balor sang Ungka flyover, napatigayon ang shoring sa nag-usmod nga pilote sining Ungka flyover. Now, ang plano sini Banwa is jet grouting. Ipasumpitan kuno sang magamit kuno sang pressurized nga equipment kag pasumpitan nito sang concrete ining mga mayara sang vertical displacement or nag-usmod nga pundasyon sang Ungka flyover. Sa pag follow up pagid naton, natapos na ang shoring activities sa 3 ka pilote. Hindi makaproceed ang Department of Public Works and Highways kag ang contractor, no? Kay ti working hand in hand ni sila mo. Pero technically sa aton sini mga kabumbo kay wifi ni ma-turnover
mayara sang, correct me if I'm wrong, 1 or 2 years nga warranty ini. So kung may warranty sa aton sining mga kabombobot silingon, abagahon iniiya sang kontraktor ang tanan siniyang expenses. Kay under warranty pa ina. Amo gani nga daw kasubong iya ginhimo sa International Builders Corporation nga spokesperson tigpama ba kag daw kabahin na sang ila kompanya ang Department of Public Works and Highways Regional Office 6. Doon ginhimo niya spokesperson si Assistant Regional Director Al Fruto. And I would assume, no? Nga samtang nag-explikar si Al Fruto, si Engineer Al Fruto, no offense meant sa mga person with disability naton nga mga kauturan, pero samtang, ano na butang bala pakita bala Bombo Chris, no? Nag-explikar si Engineer Al Fruto, spokesperson sa ginimo spokesperson sa International Builders Corporation, dapat sina may gamay pa ginadang screen sa nalom sa left yaw. Tapos nag-sign language si Director Neri Bueno. Niri balumambal mo. No? Muna dapat sila tatani. Kulang-kulang ng aton sining ang pagkwata sa video ay maka-provide ang DPWH. Tapi sa nalom lang may gamay pa yung screen bla. Tapos amo na si Engineer Neri Bueno, ang Regional Director nga nag-sign language sa amo na yung offensement sa mga PWD naton nga mga kabumbo. Para bululigan nila eksplikar kung ano plastada sining dipiktuso, problemado, perwisyo ng flyover. Kag karon nakibot kita banwa sa aton sining mga kabumbo nga mayara iya sang gintukod nga arko. Para sa ano ini? Amo na bala ini ang engineering intervention, engineering solution sang Department of Public Works National Office? Kay di bangon nga vertical displacement ang aton problema, the only solution para nga matapos na kag masulbar na is vertical clearance. Amo sina sa aton sini Makbumbo? Tido diri pa lang kita siniya makasalapo sang flyover nga may vertical clearance sa aton sini Makabumbo. Oh. Pero ang realidad siniya banwa, no? Bangod sa pressure sang public pressure sa bahin karon sang DPWH kag sa International Builders Corporation sa aton sini Makabumbo, kag para lamang nga magamit ang ungka flyover, binutangan nila sang ulo arko or vertical clearance, kag laban-laban butangan sinadra nila ang limitasyon lamang sang mga salakyan nga sarang nga makaagi dira para lamang nga magamit. Sa aton sini karon niya Makabumbo. Tilan tawan nyo bla kuno kasi kwaol. This is the result kung maperfecto mo na, no, ang pag-ubra sang dipiktuso sini nga proyekto. Resulta ini sang working hand in hand sang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 with the International Builders Corporation. Light vehicles na makaagi dira sa aton sini Makabumbo.
Ano pa matyag yun sa 680 million pesos? Ngayon ka flyover, Uyungan Bridge, nga natiphag to bangod iya sa kay Bagyo. Last time, ano Bagyo gani? Paeng? Yung Uyungan Bridge gani, retrofitting. IBC man to eh. Oh? Saton sila makabumbo. Piso Uyungan Bridge to. Ipaslak ba lang to nila sa force majeure? Saton sila matagpalabati? Bangod sa Bagyo? Oo. Tinantawa bala banwa? Ang local government unit, particularmente ang sa bahin na Bicaro, kaya ang problema sinadris, ang traffic eh. No? Ang pagpugok sa dalagan sa traffic, but pagpugok sa dalagan sa traffic, pero tekon, sige na pakita lang, may na makita nila nga ginabukad tadre ang program of works program of works para iya sa traffic sa aton sining mga kabumbo. Para nga ma-plastar tani balaga, dagay antos yang pumulo, tinuig ng antos ang pumuluyo dira sa nga pagpugok sa dalagan sa nga trapiko, no? Sa aton sining mga kabumbo lang taon ta kung pilang gasto diri lakip dira iya sa pag-manage sa nga traffic. Sa aton sini karon niya mga kabumbo lang taon ta diya kung pila ila gasto no? Sa aton sini mataga palamati. Parang black and white kita blari ginaukay ko subong sa tubang nyo. Ang ari contract agreement to. Contract name, construction of Bongka Flyover Phase 2 Phase 2 na kita. Nakabutang dire sa other general requirements, traffic management. Unit cost 28,349 pesos 68 centavos. Total amount para sa traffic management 336,510 pesos and 70 centavos. Pati ang pagpugok sa dalagan sa trapiko kag pag-antos sa mga commuter pumuluyo bangod sa dipiktuso, problemado kag perwisyo nga 60-80 milyones pesos nga ungkap flyover, no? Kwartahan gyapon, bayran gyapon 336,000 plus. Tawan nyo na, sa aton sini karon yung mga kabumbo, para bagid. Para balang hitswanay kita sa aton sini matag palamati. Tapos butang-butangan lang na nila arko, kay inutel kag gubaon ang ila sini nga gin-construct nga flyover. Yuman lang kita dyan kag hambalan kita sang kapwa nato Ilonggo nga hindi kami gusto magantos. Lilin tokens, tuig 2020 pagantos ang kapwa mo nga Ilonggo, noy. Patrick Albintan. Ikaw to disagad kang asal ka tubol ta. Ari pa gino. Contract ID 20G00079. Part B. Basahon taliwa, tres babaw. Ining contract agreement dated November 23, 2022. Ungka flyover gyapon aray. Other general requirements gyapon. Traffic management gyapon traffic management. Ang total amount is 378,454.72. Tinindang traffic management na. Maria Kagusip po. Yamako nyo sila banwa. Taxpayer, dugo na lang ang kulang nga magwa sa lawas kung buno ang tax sa aton sini nga mga kabumbo, loss of blood na kita tanan. Bisan diin ka lang magliso, halabuhin tax diri, tax dito. Tapos, obrahan ka sa proyekto nga mahal, ini magamit, iguon ka pa? My goodness. Tama na giniya kapatal para sa mga Ilonggo karon. Tama na giniya kapatal para sa mga taxpayer. Hindi na niya insakto nga mo sini nga sitwasyon.
si SBP Trimanyes, maubra ko no sang letter nga nag-urge sa kay 2nd District ka Congressman na Mike Goriseta nga magpatigayon, no, magpangusisa kag magpatigayon sa congressional inquiry. Oh. Timangkutan nyo be? Si Uswag Ilonggo, Party List Representative Joang kung anong iya sini nga mambal sa nasambit sini iyang proyekto direct karon sa International Builders Corporation. Sa aton sini nga mga tagpalamate. Hambal gani una sang kilala ko nga nakakita sina dira nya bumbutsang bali basi butangan nila sang side nades nya Merry Christmas. Do mo sinabla? You are now entering the municipality of Pabia, well known for Carabao Carusa. O, tapos sa Carusa lang tugali kag Carabao makagi sa flyover. Tabok diri sa syudad sa Iloilo. Kung halin ka naman diya sa syudad, pakadto kas Pabia. Sa aton sini nga mga kabumboti may nakabutang man to nga welcome to you are now leaving Iloilo City. Sa aton sinimatag palamati. Ay isa ko kakilala siya butsang basi butangan na nila sa signage kay tilapit na lang yang dinagyang. Si butangan na nila Biba Senior Santo Niño. Sinugpunan man niya sang kilala ko nga halabira Iloilo. Halabira uyog-uyog. Oh. Ikaw uyog-uyog tos babaw mo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti isa man isa pagpanghangkat sa aton sini iya nga mga representative. Halin sa 1st District, 2nd District, 3rd, 4th, 5th District sa probinsya sa Iloilo. Lakip na dire ang representative naton sa Lone District sang syudad. Si Congresswoman Jan Barunda kag Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang lakip na dire ang ambis uwa representative. Tingob ka mo abing ang mga taga Iloilo kag usisaan nyo niyang dipiktuso, perwisyo kag problemado. Ngaong ka flyover sa aton sini makabumbo. Ti mangayo kita abisang suwestyon. Mangayo kita sang suwestyon sa mga bag-o nga mga civil engineer, 60 pila ni sila ganik milog, 68 kung 86. Di na tong record ko di man. 86. Mamangkot kita sa mga bag-o nga civil engineer, 86 si sila kabilog. No? Sang WIT o kon wet wet. Kung isa ganasma man ta. Ang WIT, no? Western Institute Technology. Technology sa aton sini nga mga kabumbo. Mamangkot kita sa mga bag-o sini nga civil engineer kon amugin man niyang solusyon. Kaya ang problema sina diri mga sir kag mga mga bago nga civil engineer kay fresh pa ini sa pagtulunan ninyo bago lang kamo nakagwa sa board exam. Kung ang problema vertical displacement, ano ihan ang solusyon? Nalakip bala diri ang pagpahamtang sang vertical clearance or vertical limitation? Sa aton sin makabumbo? Tiga pa ngayo magkita gani advice sa 86 ka mga civil engineer kung paano to naton itapikon atong nagliwas nga girder sa may aganan flyover kag lain naman to nga problema sa aton sini nga mga kabumbo. Tiya mo bala ining legasiya nga mabilin sinisang mga opisyales naton diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo? Sa aton sini nga mga kabumbo nga ginpatindugan kita diri sang mahal-mahal nga klase sang overpass. Tapos ang ending dipiktuso.
perwisyo kag problemado. Oh, tiyan mo sinang gusto naton nga matabo sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ikabay pa nga may manindugan mga opisyal naton nga magusisa sina diri sa aton sinamatag palamati. Kag din kay mo ya kita iya nga under warranty tapos ang Department of Public Works and Highways yapon ang nagaigod-igod kag nagaligid-ligid. Oh, kag maklaim karon ni International Builders Corporation gati kinubra man namon santo sa design. Why na kami iya sang nga labot? Oh, kanami sinyo ba? Hinampangan nyo lang yang kwarta sa mga taxpayer kasi pumuluyo ba? Impunto law na sa aton sininga pagpanumbalik ka January pagino. Mga pumuluyo tos may banwasa nga niway. Ang ginatindugan sang ila siniya nga balay to, ginakutkot kay nalakip dito banwasa may halaor project. Ti way man kung ginpromisahan sila nga tampukan balik pero hasta subong way man gintampukan balik. Ting ginakangawan nila to basi kung malusod sila, malandslide bla. Oh, lakip na sila dire. Isa ka babaye nagreklamo sa pulis. Kay hindi na siya kagwanta sa India National, why pa siya bayran? Oh, isa ka sex worker. Kay todo may ginapangayo kuno to India National sa iya do nagahiret kuno. Oh, abi balik-balikan nato dinhi pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig
kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa ka kilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong Ito epekto. sa nakaligad sa takna sini nga launa bago ginamang nag-send rin sa aton si Mayor Jerry Trenya sang iya sini nga letter no nga nagasulat sa kay Secretary Manuel Bunuan no sang Department of Public Works and Highways. May kantanan sa sining palamangkutanon sang aton sining alkalde sa kung ano na ang sitwasyon sang duha ka mga flyover diri sa syudad sang Iloilo. No, tiyang na-mentionar gani diri sa aton sining mga kabombo amo ang Ungka flyover, no? Duha Ungka 2 flyover sa aton sining matag palamati kag ang Aganan flyover. Ginapamangkot sa aton sini iyang alkalde kung ano na ang latest sinadri. Kay nagatuga ini sang naga-aggravate sa vehicular traffic bangod man sa Christmas season kag pag resume sang face-to-face classes sa aton sini matag palamati. Tigin-expectar gani diya sang alkalde nga dapat kuno ang repairs around the clock agud mapadasig ang pagbukas nga wala ginakompromiso ang public safety. Sa aton sini nga mga kabumbo. Anyways, tingwaan naton diri karon. Tingwaan naton sini karon iya nga malabot diri ang aton sining alkalde agud nga madugangan ang aton sining mga impormasyon. Pero ang iya sining nga letter ang napitsahan subong man sini iyang adlaw. Sa aton sining nga mga taga palamati. Tikabay pa nga makalabot ni sa mga opisyalis naton iya sa gobyerno. Sa aton sini mga kabumbok iti sulumpaan na giniya klase sining halit nga natugas ang proyekto. Maayo kung tani ang tinutuyo galing kay Sus Maria Kagusip po nangin dipiktuso, nangin problemado kag nangin perwisyo. Subong ting ginahimo nila bangod man iyang sa pressure ti disponiring pirong disponiring nila do layo pata daw. Sa aton sini matag palamati. Anyway, ari pagid isa pagid iya ka concern sa banwa naman sang Haniway. Mga pumuluyo dito nagakangawa nga sa padayon siniya nga pagkabkab sang duta. Malapit sa ila siniya nga natindugan sang ila sini nga balay. Nagakangawa sila nga posible basi kon na maglusod kag magluntad ang landslide. Kay gimpromisahan man sila nga balikan ang kinutkot pero hasta subong way gid mabalikan sa aton sini nga mga kabumbo. I-check naton si Bombo Jomar Villa Jom sa report. Please come in. Nagdangop diri sa Bombo Radio ang pila ka mga pumuluyod na karon sa Barangay Tamuan 2, banwa sa Haniway, Iloilo matapos nga natuiga na ang ila sining nga problema. Wala gyapon masolusyonan bangod sa sining naga-us-us nga duta kag ang pila nila dito ka mga propiedad ang nagkalaos modman bangod sa sining pagkutkot dira no ngati isa de karon sa proyekto asang sining Halaor River multi-purpose project Bobocham kun sa DNT ang ilan ni karon nga porsyon dira sa likod balay doon nadala bala sa
pag-usmod ni sa nga duta kay ti tama ni sa kadako nga kanal dra nga agyan sa nga tubig nga halin didto pa sa may banwa sa nga Kalinog pakadto padra sa may pila ka makbanuhan napos dra sa may banwa sang Haniway. So ang natabo diri bali ang reklamo diri ginapalabot sa aton sa mga pumuluyo nga pagkatapos tubla sang sining bagyo paeng ti pagbubuto sang ulan, grabe to ang pag-usmod sang duta kung sa diin ti nakalilitik tong ila sining nga porsyon sang duta sa likod sang balay kay ang ila sining cyclone bala nga kudal ado ko tatlo na kuno ni sila magilis sa bubot sa pangod kati sa sige-sige bala nga pag-usmod pag-uskos sa duta sa may idalom. So ang ila sining ginapangayotani nga kung mahimo nga mabutangan sang duta bla or something da nga ti makaprotect nga hindi ya mag-us-us ang duta sa may idalom. Ti isa gadi sa nakita dire nga solusyon amo ni ang pagpamtang bala sang mga tunnel bag ang ining puti bala nga dosako ni sa bubot sang usually makita nato nga transport nga ginabutangan ni sang semento. May ato ya may nakita kita dito nga porsyon pero hindi ni siya mambal nga ginubos nila butangan kun lang taon nato nga ti do ano lagi do compliance ba nga ti nagbutang sila da sang tunnel bag sa may lugar ta mo ni ginakangawan dira sa mga pumuluyo karon nga basi ko magsigsigi pagid ang ulan kay kagabi pinaka-latest diri nagusmod pagid kuno kay pagbubos ang ulan la diri man sa syudad kag probinsya ya sang Iloilo. Ti kapila naman kuno ginbalik-balikan sa engineer da pero ti do puro lang lanta way man sang akto nga ginahimo dira agod nga ti masolbar ang ila sinikaron nga problema. Ay bala ipamati nato nanay si Ma'am Salvacion Acanto ang isa diri karon pamuluyo dira nga ti apektado sining pag construct dira karon sa sining Halaor project. Ang iaktuhan da lang itambalikan ng katambak ang nagahubag. Anong natabo di ma'am? Paano ka mo napektuhan daw? Ang pagkutkot bala kang pang project kang niya ang Halaor. Tibay buhay na lang na matapos. Ano na umpisa ni pagkutkot? Tibay na mga 3 na katuig. Tatlo na katuig, lain-lain na nga kontraktor ang bulos-bulos. Tapos? Ti karon ginreklamo ko sa niya, hay ang dapat balikan lang ang nagahubag. Ang nagahubag nga lupa kay nalamitan ang balay, dali na lang malabot la balay namon, tangkal namon nahubag na, ang kurungan kapato, tanan-tanan nga mga kamalig namon guba na. Siminto, pati balay ko to pirta na ron, hindi na masarado. So bali ang balay mo yang property mga duta nadala sa abab. Nadala sa abab. Nadala sa abab. Pero ang ilaya nga lagyan sa tubig sa unahan pa ya. Sa unahan pa, oo. Ti kung magsigi ang ulan, nagasigi lang dos-dos ka lupa. Ti gabab nga gabab gid. Kita tamak dalom ning abab nila dis dalom, no? Ti nagusmod na dagali kaduwa pa mo. Nagusmod na gid. Ano nagusmod naman? Pag ang bagyo paing ti mugmunog uran, ti dala na gid to tanan-tanan. So ang mga kudal mo din ang dala to? Dala mga kudal, oo. Na-mention mo nga ginkawatan pag kamo kay way na kudal. Ligad tuig nakawatan man kami ay wala na kudal ay ti ginpabayan ang dalyan ang wa pa matapos. Wala nila gan tambakan. Ti nagkudal kami liwat. Us-us mangyapon, guba mangyapon. Ikaduha na, ikatlo na gani. Ikatlo na kami nagaling kudal. So ari kun kudala mo niliwat, hindi pwede kay basi masmod naman. Masmod doon. Ting ginapangayo ko lang daan nga balikan na kalupa para makapakakayulaman ako kakudal ko. Nga ma-assured lang hindi ito mos-os dalom. Hindi na mag-os dalom. Why naman sila timo on disenyo di nga partners dalom mo? Wala na dire na lang sugpo naman sila. Na lubong naman tong ang lagyan tubig da. Nabukabuhos na sila. So napalo up mo man sa sa contractor or sa niya? Pilmi ako ang gina-forward kang ginareklamuhan ko ang kay Vanji. Ginareklamo na ran tapos gina-forward na to ang mga picture kag ang reklamo ko sa niya. So through online cellphone lang? Cellphone lang. Tiba tapos makadto naman di ang niya. Tan-awon da. Nakakadto na de? Oo kang tapos bagyo paeng. Niya 6 gid to? Niya gid engineer si sinuto nga engineer Nini man kuno to. Nini? Oo. Ti ko na pakadtuan ko no nila sang
designer, ano to? Designer, Oo, designer para mabalaan. Ti ginahulaton mo lang ma'am sa November 2, kay holiday ka to. Oo, hulaton mo lang sa November 2, pakadtuan naman para makita kung ano. Ti asa subong wala magyapon. Ti November 2, dali na lang. Kasi namista namin na tayo patusla. Oo, piyesta mi na tayo, ay holiday ko no. Ti pakadtuan ko no sa November 2, ay pagkatapos Bagyo paing, di ba holiday to? Subong pila na ka semanang nagligad wag yapon. May isa na lang kabulan. May isa na kabulan, ti way mangyapon. Ti hambal nila magreklamo ko na ginapaluap man kuno nila. Ti ginapaluap ti asa san nga paluap da. Wala man. Ang imo lang kangawa mo din nga hindi na maglabot sa balay mo kay pila na nikdangaw di mo Oo, pila na lang duha, isa na lang kadupa. Oo. Pero ang ano ba di apektado pagid mga kasabatan no man de? Di apektado gid pato ko. Ano bisan di na lang mangipot ay ti. Way na ti kurungan. Ang tangkal mo to duga ano naman? Ginsulay ko na lang. Ginsulay ko na lang tangkal ko para nga hindi lang mahulog idik ko. Oo. Tikon alang taon pag ginaton diri Bobotsam kay di ba usually tikon mapektuhan ning mo sining nga propiedad ra sa proyekto sa gobyerno may mabaton ikaw nga claims. So ang masakit diri sa ila kay way nila madala sa pag kayo bla sa sining halaor project dira sa lugar. Prote ang masakit dira kay napektuhan pagid sila napektuhan sila sa sining pag usmod dira sang ruta o pag us may dalom. Amo na nga ti subong kunang taon ta pati na propiedad na sakop na kating pating kudalto na galosmod na to Bobotsam. Pero in fairness man no sa sining concern sa sining mga pumuluyo dira tigin try tagi diri nga ginapakingutan ang National Irrigation Administration Regional Office 6 o kuniya nga ti amo ning implementing agency dira Bobotsam kagagin padulungan naton diri karon ang project manager pero sako to gina si Engineer Bores. So ginternoban ra kita diri kay Sir Steve Cordero nga muning spokesperson dira karon sa nasambit nga talatapan nga opisina nagpasalig kini sa Bobotsam nga pagitaan nila sa pagi no agod nga masolusyonan ang ining problema dira sa mga pumuluyo. Ang isa to sa ginpasalig niya nga ma-coordinate siya dito sa may contractor nga Daiwo Construction nga pabutangan sa nga temporary dira karon nga Tonerbag no as soon as possible agod nga hindi man magkangawa dira kag madula man kakulba dira sang mga pumuluyo sa lugar. Ang isa diri sa gin-explicar sa aton kay samtang as long as nga ang ining nasambit nga proyekto nga hindi pa matapos hasta hindi nga matabunan so hindi pa sila gali makapatuman dira sang permanent balang solusyon nga agod nga ti maka dira no maka masaga uta lang nga hindi magusmod sa idalom amo na nga tigibutangan nila Tonerbag temporary no pero ang permanent solution diri nga ti amo na ginalantaman nila dira nga ti pang matagala na nga hindi na yagid mausmoda no ang ginawlat pa nila kay may ara sila nga international consultant nga do taga Korea pa ni pero diri man sila sa Iloilo nga mo ni ang ma-design dira sa lugar ma-oversee kag malantaw dito kung ano ang permanent solusyon kung ano ang design dira nga imo nila agod nga ti hindi na mag-usmod paduat ang luta dira kag mangin matawahay ng paminsaron dira sa mga pumuluyo dira sa ila siniabi nga pag atiner dira sa Benisambit nga lugar. So nagpasalig man diri si Sir Steve Cordero nga from to time nga ti ma-update ini siya kati ang ining proyekto nga nasabit nga proyekto sa lugar gina ginapa-coordinate na to sa contractor agod nga ti matagan sa temporary solution anay ang ining problema dira sang sining maka pumuluyo Bobotsam. Pabati tabla na si Sir Steve Cordero sa may interview diri sa Bombo Radio. Okay. Sir, ang aton nga site dito sa aton sa Barangay Tamuan nga ginaobra sang aton nga contractor which is Daiwo Engineering Construction. Yes, na-acknowledge naton nga may ara sang reports about slope problem sa sini nga portion and ang hindi pinato na sir immediately mabutangan sang permanent solution kay ongoing pa ang construction sang aton nga contractors particularly sang aton nga siphon para dira sa Barangay Tamuan. Now, ang
ginubra sang aton nga contractor was temporary solution para ma-prevent naton ang further nga slope damage. So nagbutang kita sang tanner bags para ma-prevent ang soil sa pagkadto sa aton nga construction site. May ara na kita subong nga ongoing assessment sang aton nga international consultants para sa final kag permanent nga slope protection nga ibutang sa aton nga area. So while gina-construct pang aton nga structure as of this time, ginabutang lang naton danay sang temporary nga solution, but eventually once matapos na ang structures, ang bilog nga stretch ang sina nga structure, butangan naton siya sang permanent nga slope protection which will be designed by our international consultants. Ang isa din sa concern, sir, tisan-on sa ma-finalize ang design ng permanent solution bala para at least hindi na sila magkangawa kag for the meantime pwede ni sa butangan na temporary abida nga solusyon da. Yes, sir. Ang aton nga final nga slope protection design, may ara na ongoing talks between our contractor, our international consultants, kag ang aton nga project management office. So kinahanglan naton gid sang thorough assessment para mahibaloan naton ang behavior sang soil, sang slope sa sina nga area. And then ang aton nga design ipa-approve pa ni naton siya sa aton nga central office, which will become an additional work for our contractor. Siguro tapuson gidanay naton ang entire stretch sang aton nga siphon sa sini nga area para ma-finalize gid naton ang aton nga design for permanent slope protection. In the meantime nga nagahulat kita nga ma-approve ang ini nga permanent slope protection design, ang aton nga contractor ipag-instructionan sa aton nga construction management chief nga balikan ang area kag mag-install kita sang additional nga temporary slope protection. Like sa mga temporary slope protection, sir? Ang initial nga ginantaw naton ibalik naton to ang tanner bags nga gin-install naton last time. Ang problema lang to kay ang aton nga tanner bags ang iba nagkalaguba during Typhoon Paeng, but ibalik naton ang tanner bags para hindi sige slide ang aton nga soil from the upper portion kung sa diin makita ang properties ang aton nga complainant. Oo. So ang sa sir, bali ang sa part sa contractor, so gahulat man sila sang inyo nga mando ya kung ano ang i-relate to sa ila tapos that's the time nga mag-acto man sila. Yes, tanan nga hulag sang aton nga contractor nakabase gid ina sa instruction sang aton nga project management office. So as of this time may ara na nga mga initial nga mga site inspection kag site instructions sa aton nga contractor gina-monitor naton ang ila nga compliance sang sini nga mga site instructions para ma-install na nila ang temporary nga slope protection sa sini nga area. So bali prior sa concern nila duga nyo man ay nga na-assess ng area da, sir? Yes, oo. Nakita ni naton kay nag-file man ni sila sang complaint diri sa aton sa office last year bangod nga may mga cracks nga nakita. So that's why nag-install kita sang temporary nga slope protection sa sini nga area. It so happen lang gid nga ang aton nga temporary slope protection na damage sang Typhoon Paeng. That's why kinahanglan naton ibalik para ma-prevent ang pag-move naman liwat sang soil sa upper nga portion. Estimated, sir, mga pila ka adlaw na, sir, nga matapos alin sa pagwa dira kon sa permanent solution hasta sa pag-ubra dira sa proper slope dira permanent slope protection, mga pila ka adlaw na, sir, nga proseso? Sa akon nga paglantaw siguro it will take 2 to 3 months para ma-finalize na tanan kag ma-submit naton for approval. Kaya ang atong ginhambal ko hindi pwede nga ang aton nga permanent nga slope protection wala na tun-an maayos ang aton nga consultant. So we are giving them time para thoroughly matun-an nila kag maka-recommend sila sang appropriate nga slope protection plus design kung anong pwede naton mahimo sa sina nga area. So pagpasalig na lang naton, sir, sa mga pumuluyo dito, kung sa pumuluyo nga napektuhan sini ang ining temporary lang anay nga slope protection dira, Sir Steve. Yes. Sa So mo to ang papahayag diri karon ni Sir Steve Cordero Bombocham, pero relay med sa aton nga subong nga semana or next week lauman nga mabutangan na sang temporary lang ganay nga
as to protection kaya mo tugan ang ginakita nila ang ining pagpamtan sa Tannerbag nga dugangan nila no opportunity kay ti bangod sa bagyo pa ay kagduay na blan na tulopang danto kagduay na ma-follow up to sa kontraktor ay tanan kuno nila nga ulag na dapat nga ti magi gito sa may niya tapos ti kon may confirmation na so that time nga ti maubra naman sila kung ano da karon nga mga additional nga mga damages dira nga natuga sining proyekto Babucham. Ang aton na sinadriya Bombo Jomar, responsibilidad sina iya sang kontraktor sang National Irrigation Administration, no? Ang responsibilidad nila dapat nila pagalimtan. Ti mismo gani ang interview mo from niya nagambal nga ibalik lang na namon kay naguba to bisang bagyo paing mo. Ti kun way gali yan nagreklamo tong pumuluyo, way nila ginbalik? Amo gani nga do na ulihip. Nga dapat sinadira kay may proyekto da, may natabo sini iyang nga bagyo, automatic na kag sentido komuna na, no? Kag mismo sang kontraktor man dira kontraktor, din pa to kuno mahalin ang kontraktor nila. Ang ma-design dira tang permanent solution taga Korea Taga Korea proti din tumahalin. At dire kuno sila sa Iloilo. Tiyari mo lang sila sa Iloilo, di tiyang haniwayaw. Layo ginaw, pila kadlaw ang travel sa niway. Ano, chimpos anyos pag kita nga masakay kita sa kabayo, kag 3 kadlaw nga biyahe, paglagan sa kabayo at least makalabot from Iloilo City to Haniway? Anong plastada sinisubong? Anong plastada sinisa talatapan sang gobyerno kag sa mga kontraktor nga ano kasagsag batasan nga mga kontraktor subungaw? Ang obrada subong makita ko nga lagko ng bako yan nakadaywo Bumucham. Bisan kung sino pa na nga mga tarpulano daya ang importante sini. Amo na bala kay lakip nimo. Nadala na iya dira Bombo Jomar. Ang pagbutang sina pagkurukut-kut nila or whatsoever man mga activities ginahimo sinadra na nila subong, no? Dala ina tanan sa kontrata, pati ang patigayon o pagbutang sang proteksyon nga hindi na matiphag. Ti pasaligon talang dira ang pumuluyo. Tapos bambal ka lang diyo, kanamo abisang obra namon, sako kami abi. Tapos ti ang kontraktor naman niya mabalibad niya, tigay bala mo dapat maagi pa na sa opisina sa talatapan sang niya. Amo sinya mo sadto. Ti hulaton taya nga pailayo lang. Hulaton taya maghurog paas na dira kag kung anong matabo sinadra sa ilan, tis kita mag-akto? Anong klase sugilano ni aton man? Ti amo nang ginakangawa. Kung lang tawon tadre ang sa likod to ka perpetuo ni Ma'am Akanto, duwa gito sa mga lagkong kahoy, unliti aning mga puno malato sa masarisat, amo nito mga sagang-sagang abi, Bobocham sa tiyon nga ti mag buang ulan, kag diwa na sa gani kapatukod to kakudalya kay nigad to kuno nga mga binulan, ginkawatan sa da, kay ti siyempre hindi sa kapatindog kudal sa likod kay naga-osmods dalom. Tita niyang statement sang taga na iyan, hindi pasalig, aktuwaran ni nila sa labing madali nga panahon. Amo gani ti dapat gid kay ti ginpangayo tatong number kay para from time to time ma-update kita to sa ila kung balati na butanganan ni sang temporary kag ang permanent solution dira kung balati ano nang update kay ongoing kunong mga talks dira Babucham. Hindi man na naton mapuwersa gid kag mapadali ang permanent solution. Ang kinanglan sang pumuluyo sang pamilya Akanto dira kasiguraduhan. Kasiguraduhan nga safe sila. Kahit hindi naton mapaktan Bombo Jomar, from time to time nagaulan, gulpiada lang mabaskog ang ulan, mamusin ni mamusadto. Ti kay may kinabkaban na dira kag naagyan na gani landslide siyang tanalikdan siniya nga paglaslas ni Bagyo Paing, may posibilidad no nga magluntad naman ang landslide. Ti what if paano ang tindugan na mismo sang ila siniya nga balay ang malusod. Amo sinabala dapat ang mentalidad. Kag paminsaron sang kontraktor dira kag sang
talatapan sa gobyerno ta sa National Irrigation Administration. Hindi nga pasaligon lang. Nagreklamo, nagpalapot na sang concern. Hambalan na nga lantaw-lantawon, why man sila gali isang akto. Tapos kung why mo tuging kantuan, nagaplano pa lang sila yung ibalik ang ano tong hambal mo, Bumbo Jomar? Tanner bag. Amo pa lang kag ibalik nila kay nalipatan kuno nila kay na lusod na naglandslide na pagbagyo pa. Klase istorya to ni man. Amo ganing ang sentimento man to sa mga pumuluyo ato mo bitin concern na mabusam nga ang ambal nila to nga daw ginauda na kuno nila ilang proyekto pero ang mga concern sa mga pumuluyo do ay naginasapa. Tiyan mo sila. Abubusam? Siling ko amo sina. Tigabay pa no nga lauman tani kay abudlay ni kun hindi nga kabay pa kag lauman ta obrahon nila. Kay katungdanan nila na. Why na subong nga panyimpo, Bumbo Jomar? Why na yan sang kabay pa? Lauman ta, why no? Taxpayer kita, no? Nagadiman kita nga trabahuhon sila nila. Nagadiman kita ang pumuluyo, nagadiman partikularmente ang apektado sila nagadiman nga trabahuhon nila as soon as possible. Ano nga mga lipat-lipat? Joms? Kaya mo na from time to time makita gid ni ma-update to sa ila para mangkuton ta kun balati ano nang latest dira karon kag ati siyempre man sa concern man sa mga pumuluyo ngati madugay na kuno kami nag-ululhot man ako ng mga engineer pero duay man Japon sang sang akto bumbutsam na kun ang taon ta ati kun hungdon gid man abi sa kontrakto dira nga butangan sang sining tanner bag siguro hindi man guro maglaway gid ni sa isa ka bulan na pagbutang tiyan mo tambak mong pumuluyo yung mga 2-3 adlaw matapos na ni kung atagan nila sang sining solusyon ang problema dira sa lugar. Alright. Ini si Bumbo Sa Jomar Piak Villa. Kabahin? Bumbo Sam? Sa Piak din duduwa mabalita, may katuan ka? Why man Na sa Piak Kabahin? Kag sa Piak nga bahin ang inirgading to Blakina nga ang ining 21 anyos nga sex worker nagreklamo adra sa may Arevalo PNP station matapos nga wala ini siya ginabayaran sang iya sining customer nga India National. O na Bombay ay Bumbutsam. India National pero tinandan tayo nga tawgon nga Bombay abi Bumbo Jomar diri mo. Amo gani. Ido kaduwa na ni kuno nila nga naggamit. Baw? Bumbutsam. Dra sa may isa ka resort sakop pa ni posible dra sa may Santo Niño Norte, no? Sa may distrito ya sang Arevalo. Kung sa DNT do mga past kagabiho na to, do mga alas 12 na to, nagpadulong kuno ni si ang ining lalaki dra sa may isa ka ka resort, beach resort dra sa may sambit niya karon nga lugar kag ginhagad ining 21 anyos nga mag-upod sa sining boarding house sa Bumbutsam. So bangod nga nakakilalahay na sila kag naka-meet na sila do kaduwa na to nga meet. Based diri sa babayi duwa naman sa kuno nagduwa-duha nga hindi mag-upod. Bangod nga nakaagi na kuno sila nga nag-upod nga duwa sa una nila nga pagkitaay. Damo nagasulod sa paminsaron sa mga tagpalamati nga nakaagi na sila. May previous transaction na sila. Yes. Nan. Kay kung maghambal nga kay nag-upod sa kay nakaagi na sila basi kung kaagi sila ano? Doon muna bla, may previous transaction na sila. Roger that. Okay, sige, proceed. Amo to pag upod sang babae nagadiretso to sila sa may boarding house sang lalaki. Kag dito na nga siyempre alang matulukay na sila.
halin ko no mga alas 12 kag do nagdangat pa to alas 2 mo ang ila sining pag of the night to sa sulod kwarto. Pag timing pa kay nagbuo lang gabi. Tiyan mo to do nagyumiyo maganiting pulis. Maburubugnaw, Jones? Ati namin gid di hulom-hulom. Kupo-kupo. Bala mo nga mabugnaw na, mapahulong-hulong ka pa mo. Dugang ron to pranugnaw mo. Oh. Tapos? So amo to abi no in short sa isa sulod abi sa 12:01 to do mga almost 2 sobrado ak oras babutsam naghambal ning babae nga ti mabalik na siya no sa iya sining trabaho kag ginapangayo yan ni ang ilang payment kay ano na siya gin promisahan nga tagan 1,500 pesos. Babutsam pero ang natabo nga do nag pang-indi ning international kag nag-ayo pagid ini siya sa isa pagid ka chance. Kung sa ano pa naghirit pa siya. Kung sa laki 9 pa bala, no, nakabato na sa sangiya baraha, galing kiti 5 lang niya do. Kulang ako. Mambalbi ang bangka, sino mahirit na? Nagbayaw sa sangkamot yan, mahirit pa sa isa pagid ka baraha kung tani. Te, ano tabo na yun? Why na nagpasugot si girl? Girl. Okay, ang iya ko nung style, talikodon niya ko nung babutsam mo. Agoy! Sus! Ano nga mga talikod nga style ni man? Talikod, amo nung namin, so ka babae, kaya nga na istorya sa tour of air lang. Nga nag-request siya nga talikodon sa kuno. Babutsam. Din gani ni natabo, Jobs? Arevalo. Sa Arevalo? Paghambal mo bala nga patalikod sa nga ginapaminsar ko dyan ang distrito sa Muloaw? Si anong barangay na sa distrito sa Mulo nga may katalikod daw? Boulevard Sounds same? Both sound same. Ang tuyo yang mapadulong sila sa luwas ng pungsod. Mapabolivia sila. Hindi magsugot si girl. Hindi sa magpasugot kay siyempre halin bala takop sirom ang duty yan doon nakapoy na sa kuno babutsam. Kag kapin pa na mention niya di nga do dax kuno ning lalaki. Do patdan gro na. Tapos do dax kag do dol kuno ang pag-describe ya pa ni. Agoy. Duldol makalam-kalam ng duldol, di ba? Ano nga parte sang duldol klaruwa bla bubujumar? Tika hindi man klaro gid pag-describe sa aton paggambal sa aton basta do mo lang naging mention niya. Duldol ya, di ba lang duldol amo na sang do ginahimo ulunan bombo umel? Ti amo na yang pagkakilala ko sa duldol. Amo na gani ano nga part sang duldol? Sanga sang duldol. Siyempre may panit pa na sa bunga bombo champ mo. Okay. Ang bunga. Sus, Maria kang gusto. Ang panit ka duldol, di ba may bunga? May picture ka na sa bunga ka duldol. Do hindi ko may dudul. Subraha naman na iya. Duduldol. Sa mga experience mo sa Santo sa patrol Bumburo James ang duty mo pang aga kag pang gabi mga mo man nga mga ginadalata nga mga balita nakasalapo ka sang daw duldol gid man. Ay kabalo kasi Bumburo James sign on, sign off mga amo ni nga mga balita sa una. Ano man yang swerte iya nga do amo ni permiya mga event nga ginapang respondihan niya. I-enlarge. Perte. I-zoom in. No? Mga enlarge man niya ako ng pangwakal man. Belang taon ta ko anong tsura sa ang sa babaw grupo mo mel. Hindi lang amo sina kay do masakit-sakit na ya do tambok. Lagi na lang Na. Ay sa mga kabumbot bunga ya gali isang duldol.
Lantawa pi Joms, duldol na Joms oh. Ay lang, hinapa internet ko de. Ti ko mag-abo ni Bumbu Mel. Sus Maria kagusip po oh. No? Hindi na kunang kilala ko pa ba Sus Maria kagusip po oh. Yang iba niyang nagakarumpag ang isupagos kag ang banggirahan, no? Pati kuno hawak ito mabilwa ko. Hinali nga. Do mo ni ko amo ning doldol kon ang hindi palaya. No? Priska. Te ano kuno di Bumbujumar sa priska nga doldol o kon sa laya nga doldol? Do ano kuno do dinding lapit-lapit? Sa tono ya do preska pa ka doldol. Ba, matrutambok ba? Healthy ba? Kulang ng longgan, pwede mo na Tuy! Pwede mo na matawag, Jones ba? Oo, teko na muna ba ti hotel baras-baras, no? Pero, dahil lagi mo Jumar, amo maning tsuraya sang priska nga duldol. Tiki do may di bala anong term sinadra kayang tubang di subo nga priska nga duldol sa ako no daw sarado bla bumbujo mas do may nagatakop pao amo ganing way papanit way panako ang panit amo gali na nga priska kay may nit papa sus Maria ka mimbro man sang Putsukan group gali. Joms? Amo na ang amo tong natabo abi no sang way na to nagbayad nagpamalibad nga magbayad po Putsam. Nag-video call pa ni sa kuno sa friend niya nga babayi ang ining 21 years old kag agin napakita ang sitwasyon nila dito sa sulod. Ngati ang friend niya to do nakita gito gani bilog nga lawas ni sang lalaki nga ni Puputsam nga ti Ublas. Adito ngati amo to tawag sila sang pulis. Kag amo to nga gidala sa may police station. Sang ato na sila sa may police station ti nag-isugot naman na sila nga i-baydan ang ining 1,500 nga inugbayad pa to tani sa babayi. Bobotsam. Tinga may mga lagob ni si ano? May mga lagob ning bayaw? Dito na sa sulod kwarto kay amo tublagan ni nga gusto yan na tani mapuli pero ginpunggan pa siya ni Boy. Oo. Bobotsam kag ang amo ginpunggan pa siya ni Habibi. Gindoage pa na kuno ka karos kay tinguha gitong babae nga makapalagyo tani. Okay. Pag-aled siya to nga ginkuga pa siya sa sining lalaki. Kaya mo to gani nga nakaridi na to kina mga pinabit to sa pulis ang narrate to sa babae pero opportunity pag-ulihi siguro na looy man kay ti kaduwa naman nila nga namit kag ti siyempre bubutsam ang doon nagpakitloy man tong lalaki. Amo to nga duway na siya nag-decide nga magpasaka pa yun tong pagpasaka kaso kay kinagisugot mo lang to nga ibaydan na ang ining 1,500 nga kulang. Ang waya mga baydan. Ipabati tabla si Police Staff Sergeant Juan Pareño ang investigador sa Arevalo PNP sa may interview diri sa Bombo Radio. Bali nagkatugin tala sila disang patrol kay ang lalaki nagkuha ni isang babae nga sex worker kay alid sang babae nga hindi sa magibayad kay tapos ng serbisyo sang babae siya pero paabot sa stasyon nagsitulanay naman sila nagbayad na ang lalaki para mawala na sang bali ang Bombay na Bali apil edad ka babae na sir? Bali ang babae 21 ang lalaki more or less mga 27. So paano nga gin pick up gin teksa niya gin kadtuan niya lang to sa lugar? Bali ang lalaki ni nagkainom-inom dito sa MM Beach Resort tapos nag-meet ni sila nga duwa.
Kaya dito man gobra ang babae. So bayan na kadto to. Bali nag-agree sila nga duwa nga masamo na nga kantidad. Pero pagtapos nila magpatuwas nga duwa, hindi nang lalaki magbayad. Kaya mo na nga gindala diri sila sa station. Kag diri sila nagsitulanay. Din ginala ka lalaki sir dapat. Alid sang babae dito gindala sa boarding house ang bang lalaki sa Yulo Drive. So bali ano mga pila ka oras sila to? Ano kadugay sila to sir? Hindi lang naton fix yung pila ka oras pero may nagtawag diri stasyon nga nangayo bulig nga moto. Napabot diri stasyon nag-agree man sila ma-settlement na. Bali ano ko matuod di sir bali ang babae ni sir hindi lang first time bali do likad may mga ano man kuno sila nga duwa ni may mga nakagi naman sila kuno meet. Supposed to be do sa akon nga kuan diri do first time ko pa sila na meet nga duwa nga nasitol sila. Pero ang babae ni sir ang trabaho yan do nagaano gid man pabayad gid man. Amo ning ilaw brother sa kwan sa MMs. Ga kwan hatag ka aliw sa mga lalaki. So kung nagdugay sila to abi kay gabi tay may nagbuman ulan sir mo. Naglawig sila gud. Ang akon nga na kwan lang alis diri nga gin hindi ka magbayad ng lalaki pero at the end nagibayad ng lalaki sang iyang kumpila ang ilang agreement. Tapos dito sa sulod sir sa kwarto dugin ano pa kuno ni gin sakit pa kuno ning babae kay kita tato do may mga bagras pa kuno tong ano ya ang bagay ato sir. Ang complaint lang sang babae diri sa amon nga baydan lang saya sang iyang in serbisyo sa lalaki. Pero about sa mga physical kwan, wala tagbalo kung dala na sa ilang hinimuan dito. Kaya wala man sa nag-complain nga ano sa diri ang iya lang mabayad lang sa patopano. Okay. So, subong anong settlement nila di sir na ang pag-abot di tapos anong natabo sa ila? Ginbalik sila sa barangay, kay mabayad naman kunong lalaki. Ano Alright, Joms, kay nasi tol na man? Why na to kay gindulong patos lagi nag-patrol puli. Ano i-describe ang ang babae sa akon? Isang pagpalapit ta kagina kag natubang tato siya babutsam. Mga height siguro mga 5'4". 5'4"? Oo. Tapos ang buhok blonde. Blonde. Doon nagapula-pula kato buhok ya. Tapos kay nakaduman jo madulom-dulom. Doon di ko gid ya ma-describe ang color ya bla. Ang supat ya be. Ang supat ya da. Babutsam. Kag ati kita taman nga abisan ko na ko maglantaw may tsura gyud man ng babae bubutsam mo. Sa mga artista kay sino mo sa ipanggid ay Han Joms man. Daw si Heart Evangelista. Agoy! Sos Maria Kagusip po. Heart Evangelista. Galing daw kulang-kulang lang galing siguro sa height. Kasi si Heart ya daw taas na sa di ba bubutsam. Si Heart do mga 5'3", 5'2" lang na si Heart kay permisa nakahil sa muna bigay do ulang taon mo do mataas-taas siya. Mga Heart Evangelista. Okay. Sige. Sa una balaan, Joms, ang ginapamangkutan ko sine kung mga reference sa mga artista, ang ginasabatos ang ginapamangkutan ko, Maui Taylor mo. Subong niya, Heart Evangelista. Sige. Ang, by the way, before ako maglakad kay naka-mention pag sa sakon ko butsam. Anong i-mention niyo, Joms? PBS na sa kuno. Ano? Ang balya PBS na siya. Sa sunod, PBS. Papa Bravo Sierra. Yes. Anong PBS? Damo galibog ang ulo, pati City Tarens galibog ang ulo. Anong PBS? Para hindi naman sulit ang matabo bla? Oo. Kaya ang balya PB for sex. Okay.
Sige. Amo nang siligod sa PBS. Panigurado ba? Alright. Sige. Jom, salamat, Jen. It is si Bumbojo Marvilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Salamat, Jed, Mr. PBS. Ay, Mr. PBS. Kita mo lang, Jom. So, gakalat na naman ta sa imo. Misa Bombo Jomar Villa. Ti sa aton sini nga mga kabombo nang hindi ang sex worker kay ti lain pag ito yang nga tuyo ang iya sa nga India National to. Sa backdoor pag iya maagi. Ang balsang sex worker niya, ti ano pa yung kinahanglan mo kay sa front door ka naman nag-agi? La entrada di puerta na. Sa aton sini nga mga kabumbo, gusto mo la entrada di Casillas pagit siya. No, mi amigo. Mayo lang kay nausayan. Sa aton sini nga mga taga Palamatikon wala baw ti laban-laban do amo sini ang ending gid sini nga maglabot gid sa pinasakaisang kaso. Impunto las 2 na sapon, may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Oy, atensyon sa mga taga-barangay, demokrasya sa distrito iya sang Haro, aton sini nga daily draw winner magagikan dira 67 anyos. Ang iyang proof of purchase, Ladies Choice Mayonnaise. Ladies Choice Mayonnaise, 67 anyos. Kung mga bulo ba taon ni siya, ang iya sini nga pangalan, no? Julia. No? Galing kiti si nanay, 67 years old. Tila ba naman, ang pangalan niya sini, ang pagbasa, Julia. Julia Pabiona sang Demokrasya Street, Haro, Iloilo City. Congratulations! Nagahulat na diri sa imo ang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack, no? Imo na sini iyang kwaon diri sa istasyon sa Bombo Radio. May anom ikaw ka oras ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 1 minuto na kaligad sa takna sini nga alas 2, no? May anom ikaw ka oras para iya nga kuha ang imo sini nga premyo nga nagahulat na diri sa imo. Sa liwat, congratulations Julia Pabiona sang Demokrasya Street, Haro, iya sini nga proof of purchase, Ladies Choice Mayonnaise. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antis maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o putson sang maayo ang mga pagkaon, agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa
pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo. Apon sa aton sini nga mga kabombo, subong magapanagtag naman kita sa nga instant nga kasadya kag isa ka balde sini nga balor sang papremyo sa aton sini nga mapalaron nga first daily draw winner subong adlaw sang Huwebes sa aton sini nagapadayon nga daily draws sang 1 to panalo promo part 21 sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may kasadyahan pa. May 6 million pesos nga kasiyahan in total prizes nationwide kita nga ginapanagtag-aton sining first daily draw winner subong adlaw nagikan pa ni sa probinsya sang Iloilo, taga Banwa sang Gimbal, nagdagon-dagon gid padulong diri sa Bombo Radio para maklaim ang iya sining premyo nga nagahulat na diri matapos sa batian kay na nga ginawag ang iya sining pangalan ng aton sining winner wala sang liwan kundi si sino gani ma'am? Shirley Hermino. Si Ma'am Shirley Hermino sang Barangay Nahapay, Gimbal, Iloilo. Ma'am, ari nang imo sining 500 pesos nga cash prize ay hatag ko sa imo isipay kita pila ini? 100 pesos. Ari pa gid? 200 pesos. Ari pa? 300 pesos. Sa pa? 400 pesos. Kag? 500 pesos. 500 pesos ini ang cash prize. Anong plano mo ma'am sa 500 pesos mo? Idugang bakal sang proof of purchase kag idugang bakal sang vitamins ni nanay ko. Okay, kamusta si nanay mo subong? Okay man siya. Sir. Sige. So magluwas sa imo sini nga 500 pesos nga cash, mayara ka pa sang balde nga orokan nga may unod nga gift pack balor 500 pesos man ini tanan. Ari ma'am, dala mo ne? Oo. Bit-bit ko na pangalan pa Salamat, Gimbal. Kid. Anong imo sini nga mahambal kay nagdaog ka sa promo sang Bombo Radio, ara na nahawiran na subong imo sini nga premyo. Salamat gid sa Bombo Radio. Kag Star FM. Okay, kag sa mga product sponsors kag pa naton. sa mga product sponsors. Sige, agdahaman ang iban pa nga mga taga Banwa sang Gimbal aton sini nga mga kabomo mag-join man sa aton sini nga promo. Agdaha sila? Oo. Mga kasimaryo ko, pwede man kamo magdaog kag mag-interest sa 1 to panalo. 1 to panalo sang Bombo Radio. Oo.
may 1 million pesos nga daan nga Basi gawalan may sa chance, Grand Draw. basi may chance pa kita makadaog sang 1 million pesos. Okay, sige. Thank you, Gid. Sa liwat ka, congratulations sa aton sining first daily draw winners. Subong adlaw sang Huwebes sa nagapadayon nga daily draw sa aton sining 1 to panalo promo part 21 sang Bombo Radio kag Star FM. Feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon.
Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tawo nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin
beans naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potatoes Sa inyo tanan mga kabombo, unang adlaw para sa bulan sang Disyembre, the most exciting month of the year. Good afternoon gid sa inyo. This is Tita Regine. Kumusta? I hope everybody is just doing okay. Manaya-naya ang guya, kag busog, and happy, contented, peaceful. Alright. Good afternoon and welcome diri sa kahapon lamang program, December 1, 2022. Kumusta man kamo dira? And gusto ko man kamustahon ang inyong mga istorya bago malang tani. No? Magtakop ang year 2022, makapadala na kamo diri sa inyong mga story sa KLP, especially sa mga wala pa nakatigayon nga magpadala sa ilang mga istorya, ginsugod-suguran, wala gintapos, daw ka duso butong. Sige, for this year, abdi, patupan nyo ang inyong mga stories, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ginsulat ninyo, then ipadala na ina sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine and let us have our Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Siyempre, unang adlaw para sa bulan sa Disyembre. So we have 24 days to go before Christmas. 24 dias bago magabot ang Pasko. Tuloy-tuloy lang sa inyong ginaobra dira this afternoon while enjoying the stories diri sa KLP. By the way, before ako nga mag-play sang aton nga song, gusto ko lang i-call ang attention sang aton nga inog-interview nga winner naton last week, si Boning sang 4th District. Boning, you forgot nga magbilin sa imo diri nga contact number. So, ginapanawagan ko ikaw kung pwede ihatag mo sa amon ang mga contact number sa amon nga numero sang Bombo. Lawagon ko 0917 306 6535. Again, para lang ni kay nung Boning sang 4th District, 0917 306 6535. Boning, kinahanglan ko ang imong contact number and of course, kung get through ka na diri sa amon, that means amon na nang imong number. So aside sa imong contact number, kung pwede nga mahatag mo man ang imong Facebook account, kay ma-video call kita sa imo, kag paki-describe mo ang imong profile pic. I have here with me ang imong real name. So, kung mag-text ikaw, pakilala ka na lang, ha? Using your real name. Para nga, kabalo kami nga legit ang nag-text diri sa amon. Again, Boning sang 4th District, ang imong cellphone number, ang imong FB account, kag ang description sa imong profile pic, nyo na lang i-text sa 0917-306-6535. And so, ari na ato nga bahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival from Kimberly De Leon. No batteries required. Good afternoon. This is Tita Regine para sa KLP. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes.
rise with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. No batteries required. Kimberly De Leon para sa inyo. And again, calling ang ating winner last week, si Boning sa 4th District. Diyak na lang, i-provide mo kami sa imong contact number, kag ang imong FB account, kag ang description sini. Pwede mo nga ma-text sa 0917-306-6535. And palihog, ibutang mo ang imong real name para mabalaan namon nga ikaw gidman ang nag-text sa amon because may hawid ako diri sa imong real name. Well, alright, ang ating oras 27 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Ari kita sa another story coming from Breeze Sang Barotac. Dear Tita Regine. Good day, Tita Regine. And so, since wala mo ako ginyaw-yaw, Tita, ari naman ako, nag-share na naman. So, umpisahan naton ang December, sang ako nga ika-4th nga story, Tita. Ang iban sa 2023 na. Kag before ako mag-start, ang akong topic, sensitive.
kag disclaimer sa tanan nga viewers kag listeners. Ang ini experience ko sa akong nga profession, don't judge. Kag wala ako gusto nga may masakitan nga buot kag balatyagon kung ano man ang ginpangasal ko diri, akon ini personal nga na-experience. May mga pictures ako tani nga iga-attach kag include, kaso for privacy purposes. Wala na lang Tanan kita sa kalibutan deserve sang respeto nga ginatawag. We are all equal. We are all entitled of the word respect. All we need is love, kindness, and forgiveness. Gusto ko lang ipahibalo sa tanan nga this world can be changed by planting seeds of love and acceptance. Never ever underestimate or judge ang isig kapareho. Kay sa mata sang Diyos, kita pantay-pantay. Wala manggaranon, wala imol. Kag tani, never gid kita nga mag-set sang self-entitlement sa aton kaugalingon. Sila tita katulad naton, nag-strive man, kag nagatrabaho para may makaon, may masuporta sa pamilya, kag para makabakal man sang pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Suguran ko na ang akong pagsaysay, sang ang amon biyahe sa Indonesia, ang kayuan ko lang gintampa sang hills sang isa sa mga flying angels. Yes, Tita Regine, no? Dutayan ko lang siya ang gintampa sang hills. Taga Indonesia ni, ha? Kay balaan mo ta, may instruction si Kapitan, circular sa office, nga hindi mo pasaka sa barko. Kay bisan nga ni agent kag custom and health officers through WhatsApp lang or email ang communications. Di syempre ako ta, kay gina-follow ko lang ang bilin sa akon, nag-strict ako nga hindi allowed ang magpasaka sang hindi authorized person sa barko. Baw, since sila mga kabalan, tabaw, nagsaka agad. Hamakon mo ta nga ang freeboard ka amon barko nga almost 15 meters, grabe, saka nila mo. Gaagi lang sila sa pilot ladder. Di mataas. Ka mga Amazonas, gid tita. Ang iban, ka mga bata pa. May ara nga pure business gid ang tuyo. May ara man nga, syempre, you know na, ang purpose. So, since nahadlok ako akiga ni sir, ginyug-yug ko ang ladder ta. Bukayuan lang sila ng hulog, tita. Pag-abot sa babaw, ginhaboy ako sang iya heels, Tita Regine. Tinaigo ako sa tuhod, do masumpit man ang ihi ko sa kasakit. Kay Tita Reg, sa tulan ko gidya na igo, do nagpalang dulom akong mata. Daw ano man nga nakakita ko constellation stars ta. Tita, sa sobra ko kakaakig, ay kublakwa heels niya, kaghana tani nga isampal sa iya. Kaso, ahay, naluoy man ako. Kinahapo-hapo man, kag nagapalang balhas, kay kataas kay ilagin saka, tapos hambalya. Kabayan, grabe ka naman, ang sama ng ugali mo. Pumunta lang kami dito para sa trabaho. Trabaho lang. Kibot man ako tamo, kay siling ko, nakakabalo ni siya yung magtagalog, kag straight pa nga Tagalog. Ginamangkot ko siya hambalya, kasi dati pumunta ako ng Maynila, doon kami nag-aral, at mga Pinoy halos jowa ko. Again, ang mga jowa nga nanamin nila ang mga single. Ang wala girlfriend or asawa, kay ang mga marino, loyal na. Base, wala ako ang yaw-yawon sa mga listeners mo, nga mga marino, Tita Reg. So, tapos nagabaligya sila mga Filipino products. Kay gali, may contact man sila nga mga Pinoy nga nakabase man sa Indonesia. Disclaimer, Tita Regine, hindi tanan nga nagaakyat barko, bayaran. Ang iban, businesswoman. Ang iban bag-o lang bata, saka naman. Kay hambal nila, amo lang na ang ways para makakita sila dako nga kwarta. Kay ang iban around 500 to 700 US dollars ang income a day. Ka dako? Times 56 mo lang, no? Daw 28 to 35 per day. Grabe.
So muna tani isipan ko na lang mag-jump ship kag mag-upod sa ila baligya kay kabongga sang income. Tapos nami man sila kay kumpleto sa medical tests, mga HEPA tests, HIV tests, so pag COVID gani, may PCR test pa sila. Kay huugali ta, liner amon vessel sa Indonesia. That's why damo na ako friends didto. Sa isa abi ka month, halos 3 times nagakadto kami sa Indonesia. May ara didto nga bata pa siya, naalila. Kay ang iya tanan nga pamilya, naubos patay sang pag-tsunami balata sang 2004. Oh, ahay, siya lang ang nabilin. So naging palaboy siya ta. Tapos nagapakilimos. Hasta nga nagdako siya, kaginsulod niya ang amuni nga trabaho. Ang iban, gina-arrange marriage, bata pa, as young as 12. Ginapakasal na sila ta, bisan hindi pa nila gusto. Tapos, ginasakit sila sang ilang mga bana. Nagapalagyo sila, hasta naman nga nakasulod sa amuni nga trabaho. Kay kalabanan, abi, kalabanan sa ilata, Muslims. So, disclaimer again, hindi tanan nga Muslim, mapintas. May ara gid nga mabuot kag mapinalanggaon. Tapos ang iba naman nga mga nasa 40s na napamangkot ko nga agasaka pa kamuhaw. Hambal nila, pastime na lang daw nila ta kaysa amon bita, feel at home sila. May disco, may inuman kag mga party-party. Magali. Tapos hambal nila, isa sa pinakanami nga lahi ang Pinoy, marespeto, mapinalanggaon kag matinatapon. Pero Tagalog ina pagkahambal niya ta ha, gin-Ilonggo ko lang. Kag huugali ta, may ara man nga mga naga-Ilonggo, may naga-Kapampangan, kag naga-Sinibuano. Actually ang iban ta mga madamo na businesses nila. May gold shop, may sari-sari store, boarding houses. Tapos mayo pa sila ta kay damo 4 wheels. Damo unod ila bank accounts. 28 to 35 a day ka ba naman? 1,000? Wow. Ang iban, kanami, magmasahe, mag-pedicure, manicure, haircut. Kung gusto mo nga magpalugong buhok or magpa-hot oil, ara man. Complete package. Pero sa tanan ko nga napapamangkot, kun nga ang naobra nila ina, ang sabat nila, uniform. Para sa pamilya, sa ila mga anak. So dira ko gid natanto ta, ngang isa ka iloy, himuon gid ang tanan para mapaeskwela ang ilang mga bata. Kag Tita Regine, ang ilang mga bata baw sa mga prestihyoso pa nga mga schools. Ang iban gani sa Pilipinas pa naga-school. Ay, hambal ko gani nga ang damo da mga ulubrahan ni iban nga ang amugid ni. Tihambal nila, amo ni ang pinakamadali kag dako ang kita. Kag isa pa daw kapigado man sa ila. Bahambal ko, unsa amon lang kamo sa Iloilo, obrahon ta kamo sa kampo or hindi gani manggarab or papanggason ta kamo mais. Hambal nila, hindi sila kay maitom kuno sila. Tapos ang kaisa nalangulango ko sila, kag tapos ang iban ko nga upod na sunlog sila. Dayo nila hambal nga hindi man kami pagpatami, hindi porket amon ni amon work, nubo na gid pagtulok nyo sa amon. So amon na tita, nga sang una, daw gina-discriminate ko sila. Subong, friends ko na sila. Kay ako na nagabulig sa ila baligya, kay ginatagaan man nila ako commission. Kay gusto ko lang ipabalo sa ila, nga kung negosyante sila, mas negosyante ako. Tapos puli na sila sa ila balay, lakabalo ila pamilya. Ang pabalo nila, nagaobra sila sa iba nga mga isla or provinces. Kay kung madakpan sila tita, basi patyon sila. Kay stricto daan ila ta pamilya ta, kay syempre Muslim. So bawal gid tani, kaso anhon mo. Kay amo lang ina, nakita nila nga pamamaraan para mabuhay. May ara estudyante pa, may ara breadwinner, may ara nga temprano panapatyan sang bana, kay may leukemia ang iya bana. Tapos may ara sila 3 ka mga bata. Tapos ginkuha pa sang iya in-laws ang iya mga bata kay hindi iya daw mabuhi. Bisan hindi pa daw siya ginpilit gid nga kuwaon. So ginkuha gid ang iya nga
mga bata. Muna, no? Tapos muna nga bisan ano nga obra ginakaya niya gid para ipakita sa iya mga in-laws nga kaya niya maging isa ka responsable nga iloy. Tapos napakitaan nila ako bla pictures ng ilang mga bata. Kag makita mo sa ilang mga nawong ang kalangkag nga gusto naman nila makita ilang mga bata. Dira mo makita ang pagpalangga sa isa ka iloy. Hambal pa nila, hindi man nila gusto. Kaso, la sila may mahimo. Ginluiban sila sang kapalaran. Ang iba nagahambal nga last na lang ni, kidamo naman daw sila naipon, nakapatindog na mga balay, may mga negosyo na, kagang ila kabataan, nakakurso na. Kung kisa ka, carried away ako ta sa mga stories nila. Napangtagaan ko mga gamit, mga supplies, mga jackets. Igo murahon ta, ako ang naubusan. Di kundi sang winter season sa China, la ko ya gamiton. May ara pagid nga ginaway ko ta, kay nagpa-pedicure ako, bogin suop ya iya nail cutter sa akon kuko. Di nagdugo. Tapos ang ingrown ko gintuslok ya iya ka pusher todo, nagbanog. Ay galita, trainee pa lang siya ya. Kay nag-start siya daw, so napatay iya nanay kag tatay. Kag siya na lang ginaasahan. Tapos iya mga manghud gagmay pa. Abaw, naghinibi naman ako ta. Kasubo gid ta. So syempre kung sa ako na abi matabo. So nagdugang pahibi ko kay kasakit sang akon kuko. Kag sure, dugay naman mag-ayad kay ti syempre nagasapatos kami permi. Kasakit, sobra pa sa message sa imo mga musta. Ma-message nga, hello besh, kumusta? Baw, ang next gali, hi, alams na. No nami, tani magbalos. Nami, tani ni Piron man, iya ko nga magdulugo. Kaso, hi, sige na lang. Albi mo, Tita Regine, ang iba nga wala gidya may nagbakal sang ilabaligya, ginatagaan ko na lang kwarta, inuglite sa bangka. Tapos sakit naman akong dughan. Kasi syempre, malay mo, may nagahulat nga mga kabataan. Kabataan nga gutom, kabataan nga nagapaabot sa isa ka iloy, nga hindi piho kung makabalik pa. Kay titang aksidente, anytime, pwede matabo. Kay syempre sa dagat, kung kisa taas pa na saka nila. Tani, Tita Regine, wala na lang pigado. Wala na lang manggaranon, no? Para tanan kita, pantay-pantay. Para wala na may magsakripisyo sang dako, nga pati kabuhi irisgo para lang maipakaon sa pamilya. Gani, we are so lucky pa kay we are not in the same situations. We are lucky kay hindi na naton kinahanglan nga maagyan ang ilan na agyan para makakaon 3 ka beses isa ka adlaw. Maka-eskwela nga hindi na magpangabudlay todo. Isa lang ini kapalaanggiran nga dapat tanan kita magbakas kid. Obra in tsakto, kag dapat respetuhon gid ang isig kapareho. Okay lang kung kisa magmarites, pero hindi gid pagpangunahan ang isig kapareho. Hindi kita ang Ginoo nga magahukom sa aton kalawasan, that's why wala kita karapatan nga mag-judge kag mag-underestimate sa isig naton kapareho. Kay wala kita makahibalo sang ilagin ng sakripisyo kag mga pag-antos. Kita isa lang katawo, nagakasala, deserve patawaron, tagaan second chance, kag worthy sa ginatawag respeto, kag pagpalangga. Palanggaa ang imo isig kapareho, pareho sang pagpalangga mo sa imo kaugalingon. Kay kita alalangay, walay labaw, walay kubos. Ang iban ko nga stories, Tita Regine, next naman kag as long as wala ka Tita Regine naghambal sa akon, or as long as hindi mawapaghambalon nga tama na, sobra na, enough. Hindi, kaya mag-untouch share. Sige ay. Hindi mo kaya maghambal, tama na, sobra na, enough. Kag by the way, Tita Regine, gusto ko ikaw pahibaloon nga si single lady, may bata na. Atoon. So true. May matris gali siya ta. Abi ko wala. Wala. Joke lang. Kag so true. My forever. Nagapamati gid siya with her cute little girl. Mapadala naman siya ta. Pero hambal ko ako anay. Nagay sinamok kag eksena. Tita Regine, hasta na lang diri anay. Ang isa ko ka
later. Ang iban, ari na dita. Ang maging pang-hype ko balaligad. So, ipalupad ko na lang ini next week. Actually, kita ko na, no? May follow-up ka naman. So, God bless and more power sa imo, Tita Regine, kag sa KLP, kag sa Bombo Radio. Kag kung isa man ako ka-addict, Tita Regine, okay lang. Basta, addict lang sa KLP. Carry. So, hanggang sa susunod na kabanata, breeze sang Barotac. And if possible, and if okay lang, Tita Regine, December 1, please, basta na nga ako nga letter. And sorry ha, tagapadala, nag-request sang date. Okay, good. No problem. Again, from Breeze, sang Barotac. Well, you know what, Breeze? Kanami gid sang imong ginhimo nga ginkilala mo gid sila, ginhibalo mo ano ang istorya sa tagsa-tagsa kay behind behind something, behind any circumstance, may ara gid ako no yan, no? Nga mga istorya sa likod sini. And you are right, hindi kita ya makahusga. Nga ang husgahan naton, makahusga lang ikaw kung suksok mo ang ila sapatos, no? Nabalang akong ginagyan mo man ang ila nga ginaagyan. So mayo gid to, no, nga mas naintindihan mo sila because nag-reach out ka sa ila, ginaistorya mo sila, ginapamatian mo sila. You know what? By simply listening sa ilang mga istorya, you have already been a big help para sa ila. See? Mas nangin compassionate ikaw sa ila, mas naintindihan mo sila, kag mas nangin, kumbaga, caring ikaw sa ila, no? Kag hindi na sila nga pareho sa una, nga hindi kaluyaga mo sa lalaka sila to the point, kaya uyog mo ya ang ladder. Di ko nagkalahulog ba ito? Ay maan, di ko sure. But anyway, ang ending, nangin friends na kamo tanan-tanan. And because, ginhibalo mo ang tagsa ka istorya sang mga babayi nga nagasaka dito sa inyo nga barko. Sige be, pang isa-isa mga stories nila ang Billy What? Parang damo ka di sang ma-share diri sa KLP, kag damo man kami makuhaan sang mga inspirasyon. Actually, ang iban kasubo gid man, no? Sang ilang mga istorya, hindi nila luyag, abat napilitan lang sila. But to those nga tinangin successful man, no? They know how to put their earnings sa investment, kabalo magnegosyo, ginapalago ang ilang kwarta. Siguro it's high time, no? Nga enough na gid man. Sila yahang ginhambalan ko nga enough na, tama na. Hindi ikaw ha. Enough na. And it's time para nga mag-straighten sang landas, mag-straighten sang kabuhi. Like kung ang mga goals is makabulig sa family, maybe kung nabuligan na ang mga kabataan, nakatapos na, then stop na, no? Try nga magpangabuhi nga hindi amo sina nga sahi isang kabuhi ang iya nga ang ila nga i-experience mo ina bala nga pangabuhi nga makahambal ikaw, no? Nga very satisfied ikaw, wala ikaw sang guilt feeling, and daw ka nami ilang gid ka mag-an sang imong balatyagon because you know that what you are doing is something right, no? So it's never too late to do something right para sa kaugalingon nila, para sa families nila. And ikaw naman, for listening sa ilang mga istorya, so nasaling ko na, no, you have been an angel sa ila. And amugid man na ang dapat, no? Not unless nga suksokon man naton ang ilang nga sapatos and i-experience kung ano nga size ang kabuhi, ang ilang nga gina-go through, we could never understand them and we can never be compassionate with them. But once nabalaan mo, and especially kung ikaw nakarelate ka man sa mga istorya nila, and maintindihan mo gid, no? Kung nga pag may mga sabat. But you know, it's never too late nga magbago kay ti kung luyag lang nila nga mag-improve ang ilang pagpangabuhi, tagaan comfort ang ilang family,
basi enough na gid man, no? So, encourage them. Stop na. Kung hindi na necessary, kag hindi na kinahanglanon, try mo nila nga bag-uhon ang landas ng ilang pagpangabuhi. And I'm sure, isa gid ikaw sa maka-highly encourage sa ila. But for being good sa ila, you are already an angel. So, thank you so much. Sige, kita ko na to, li ko na to ang mga follow-up letter nga gin-email. Sige, basahon naton, and you said December 5 naman. No? Sige, basahan natin December 5. So, thank you, Gid, for today's story, Breeze, Sang Barotac. Mga kabombo, 48 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP. Pagkatapos lang, Gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag May vitamin. importante nga kahiwatan sa Plazuela di Iloilo sa sininga semana tubtob Disyembre 3. Ang Disyembre 2, buwas, amo ang unang nga biyernes sang sininga bulan. So ginaagda ang tanan nga mga deboto, kag bisan hindi iman mga deboto sa the Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass sa amo nga adlaw sa Latolda. Umpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sininga unang nga Sabado naman sa Disyembre, mga rock songs ang magalanog sa 4 ka mga kanto sa Plaza Mayor. Ang Binhi Band, ang best rock band sang Iloilo, ang magatayog sang inyong weekend sa duha ka mabaskog nga oras pinaagi sa ila pinili nga mga rock songs sa Disyembre 3 nga edisyon sang concert at the Plaza nga magasipa alas 6 sang gabi. Sa among musical event, napulo na naman ka mga espesyal kag pinasahi nga Plazuela di Iloilo Mugs ang igapanghatag sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Sa Disyembre 4, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sang Latolda sa mga luya nga magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tion sang misa aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kayuhan ilabinagid sa mga indi kinaandan nga panahon. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Yes, 24 days na lang mga kabombo, kag Pasko na. Today is December 1. Happy 92nd, Tatay Dodong. Kag bangod nga palangga kamo sang bombo. Yari ang pamaskong musikang handog sang bombo para sa inyo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon
naman sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, Pasko na! Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Paradyo Bombo! Number 1! Sa liwat sa inyong mga istorya, pwede nyo ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon namang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mga kabombo, madaming salamat sa inyo tanan for joining me this afternoon. Of course, balikay kita tomorrow. Boning sa 4th District, ang imong number, kinahanglan gid namon. Madaming salamat and kita naman kita buwas. Madaming salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.